calcium kag 2.1 mg sang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dinhi ang may mataas nga protein content. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dinhi ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bongo. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling paginsang iban, buang ako. Pero layo pagid ina sa patad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga, nga maluyagon mag-isahanon permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal, amo man sa politika. Pero nagapamatagin ako sang mga balita, kag drama sang Bumbu Radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya, kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Shirley, hindi bala nga nobyo mo si Gary? Ate oo, nga nahisa ka? Ay sus, hindi lang bala akong nakahibalo.
Pati bala ang bilog nga baryo. Naluoy lang ako sa imo. Gani sugiran ko ikaw nga ang nobyo mo ginatumpukan sa mga babayi. Gani kinahanglan nga bantayan mo siya. Kay base kung magtanga ka sa hangin. Matuod ka, uray? Ay, ano ay ang mayo ko sini nga buhaton man? Bantayan mo gani. Kundiin siya. Didto ka man. Pero, hindi bala. Dumakahuluya man ina, uray? Ay nga nga mahuya ka. Kay ginahalungan mo lang ang imo. Propidad. Pero, ambot sa imo. Base kung pagbalik niya. May dala na siya nga iban. Te, nami gid. Ati, huuray tumanon ko ina. Amo na iya. Te, bakli na ako sang akon utan. Kay bilang utang nga loob mo ina sa akon. Ay, ambot Kabudlay gid matuod kung gwapo ang migo mo. Kay kadamo sang naga-interes. Hala? Atong animal ho? Ay, abaw. Ginatuparan matuod siya sang mga babayi. Anay ka bala? Kay palapitan ko siya. Hoy! Cha-cha! Nobyo ko na! Ay, ikaw gali Shirley? Oo, ako matuod. Kanami sa imo, no? Daw sa tulan lang ang ginaagaw mo sa akon? Wala man sang malain tira, hindi bala? Kay ti, wala labot nga gwapo na ang migo mo. Basketball player pa. Cha-cha, pwede bala? Maghalin ka na dira. Kag nga, nga palinon mo ako. Kay nobyo ko na gani. O ti ano ko nobyo mo? Nobyo mo pa lang na siya. Pwede pa na maagaw yan, no? Mas hapos kawato ng ido ko na higot. Ay, abaw! Gusto mo guro nga magkadto sa ospital nga nagakamang ay. Ikaw, basi gusto mo nga mamista ka subo nga aga sa langit? Sa hugada nga ini, makasabat na ako sa pamangkot ni Kakaypas. Bugos nga adlaw nga daan ako nga nag-research mo. Bisa na anong pamangkot niya sa ako, masabat ko na ni. Ha, hulat ka lang Kakaypas. Arisaw. Ay, may adlaw Kakaypas. Kakaypas, may adlaw. Ay, ikaw gali, Pedrito. Maano ka? Ma-challenge ka? Ati ho Kakaypas eh. Hindi kayo magpasugot nga hindi ako makabalos. Kag this time, makasabat na ako sa ipamangkot mo. Sabtong ko sa in English para magbilib ka sa akon. Kag sigurado ka nga hustong sabat mo? Halimbawa kung magkadto ako sa Amerika, ano ang una nga mabag-o sa akon?
kahapos sabton sa pamangkot mo ina kakaypas. Kakaypas, ang una nga bag-o sa imo kung maglakat ka sa Amerika, amo ngalan mo, ang kakaypas, mahimo na nga Professor Kaypas. Pariho ba na sa ngalan nga Juan o kon Jose? Ha? Kung sa Amerika ka na, ang Juan mahimo na nga John. Kagang Jose, mahimo na nga Joseph. Te, gusto ba na sabat ko kakaypas? Abogado na kuya mo. Gusto ang sabat mo, Pedrito. Ha? Te, siling ko gid nga mabilib ka na sa akon eh. Ako pa iya nga abogado na ko. O te, pwede na ko makasugilanon sa bata mo nga si Vicky? Ano ka sinaswerte? Hindi pa na amo nang akon ipamangkot sa imo ya. Buwas ko pa na ipamangkot sa imo. Ang pamangkot ko sa imo amo ini. Ano ang rason nga gin-implementar sang gobyerno ang silot nga kamatayon? Pabaraka ko ba sa English? Well, una bes, para nga mapaiway ang peace and security. Bangod ang silot nga kamatayon, isa ka deterrent against sa mga kriminal and therefore mabuhinan ang crime rate diri sa aton pungsod kag amon na nga mauswag ang aton pungsod. Oh. Kalipot sang pamangkot ko, kalawig sang sabat mo. Kag di nakasubo ko. Pero ang sabat mo, Pedrito, sala. Ha? Ay, ang sabat amo ni ay. Ginimplementar ang silot nga kamatayon para kung ang gobyerno ang mapatay sang tao, hindi sila manabat sang krimen. Kita mo may nanabat? Wala, no? Amo na tang sabat. Ipa-English ka pa nga sala mang gihapon. Hindi, perde ka naman. Puli na to. Sige mapuli na ko Pero mabalik ko diya. Hindi ka mag-surrender ya. Surrender ganing hapon, ikaw pa? Hindi, ano pang ginatindog mo? Huli na! Move! Aba, move! Hindi. Kirdi naman ko. Pero, anday ka, gusto man to sabat ko nga una? Gusto gito pamangkot ko, gusto man ang sabat ko. Pero, ang pamangkot siya kuno, bas pa kuno. Pero anay ka, sa diin ko nagsala man, gusto man tong nabasahan ko, base sa ginrelease nga balita sa Supreme Court, Kay nani man, pero hindi babalik ko to ya. I shall return. Agoy! Aragoy! Hindi. Nakasandad ko sa duha ka mga bato. Dairosing! Ano, Treng-Treng? Dairosing, naglabay ako kaina dito sa tupad sang store. Kag may nakita ako nga bayo. Kanami mo. Crush ko, git. Hindi lang pagsapaka Inang crush nga ina, maligad lang na. Sige na, magligamo ka na. Kay may laktan ako karon. Din ka makadto, Dairosing. Makadto ako sa akon amiga
May transaksyonist kami. Ano nga transaksyonist, day Rusing man? Hindi ko pwede nga masugid sa imo. Basta matabo kami sa lalaki, ah. Oh, hala. Nagbato naman si Dairusing? Dairusing? Joke lang Guwapa kaya. Ano pa? Maskin sino nga lalaki. Pwede gid sa imo ya. Amoged. Uy, kanami lang diri sa lagwerta namon Kadamo o tanon. Ang mga tanom diri, sari-sari, may singkamas, may talong, sigarilyas, kag mani, sitaw, bataw, kag patani. May kundol, patola pa, ug busag kalabasa, kag may ara pa nga rabanos kag mustasa. Ay hala, si Dennis man inauho, ang akon crush. Hala, palabay siya diri. Ay, may naisipan nagali ako nga paagi. Kuno abi, mapalipong-lipong ako Dira gid ako mapatumba-tumba sa iya nga atubangan. Kag dason, hitaron kong duha ko kapaa. Kag kun makita niya ang akon maputi kag hamis nga legs, patod nga masulay siya, kag mitira niya ako. Kinahanglan nga matuman ini. Possible akong maagaw pa siya ni Tring-Tring sa akon, haw? Budlay na. Ara na siya, ho? Wow, nagayuhum-yuhum pa siya sa akon. Karon, mapatumba-tumba na ako. Ay! Agoy! Hala, natumba si Ana. Uy, nakita niya ako. Uy, kaputi galis ang legs ni Ana, oh. Pasa ka apagid, bi? Ay, abaw, kaitom. Kaitom. Siling ko gid masulay gid siya sa akon. Kinanglan, buhaton ko ini. Amugid. Hindi. Matilawan ko na karon ang but ko ni Dennis. Oh, Dennis, baby ko. Himo ako nga da sa bata sa imo butkon. Ari na. Ha! Nakup ka nga manog ka. Hindi. Manog ang gindakop ni Dennis. Ana, luwas ka na. Nakita ko niya nga manog nga buot magsulod sa imo, magtimbang nga paa.
Asa na lang sila ang akong pagsaysay. Buwan, makitaan naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Flash Paradyo Bombo! Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sarang makabulig sa pagpanubok sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Silay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga sila nun kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese sa Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup
natalana sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud mo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragtas ang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus. Ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa Paradyo Bombo. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinugang ang inakabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang apat kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, makig-upod kita sa ila pagpanarambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat maing adlaw sa inyo tanan mga palangga na mga tagpalamati, sa karon nga adlaw padayuno naton ang katapusan sang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa aton panatuntunan, Provincial Jail. Aking matikman ang tamis ng sandali. Bahin sang nagligad, nag-abot na ang abogado ni Mrs. Galicia. Tag nagpangayo siya sang opinyon. Ginpaathag sang abogado nga medyo takilid sila. Gani ginpanugyan sa iya nga kun mahimo hataga na lang sang kwarta agud nga wala na sang gamo. Diri sini nga bahin mapadayon ang akon katapusan nga pagsaysay diri sa Provincial Jail.
Medyo mabugat ang kaso nga ni Mrs. Galicia. Minor pa gali ang bata nga to. 17 pa lang. Kag nakahibalo ka naman nga ang layi nagapabor sa mga minor. Labi pa kung kulang sila sa ihibalo. Pero may paglaom nga magadaog kita, Mrs. Galicia. Apang siguro madugayan ini. Pero mas maayo pagid kung makigsugilanon ka na lang sa ila. Sulbaro na to ng kaso nga wala na sang madamo pangagamo. Be, paano mabuhat nga wala sang gamo? Hibalo na to ng ilang gusto. Kung kwarta, mag-ayo ka na lang kung daw ano gid kadako. Pero kung hindi sila magpasugot, mag-akusaray ka mo tubtob sa kung saan o matapos ini. Ako, Mrs. Galicia, handa ako nga magbulig sa imo. Kutob sa akon masarangan. Apang ipahibalo ko nga daan sa imo nga medyo takilid kita. Kag hindi man ako maluyag nga mabuhinan ng akon kredibilidad bilang isa ka maayo nga abogado. Ano ang buot mo, silingon? Pagyo nila ini sa TV kag radyo. Labugayon kapag nila. Pakalainon. Himuon nilang tanan. Pakalainon kanila. Tungod sa imo nga ginhimo sa maid. Kag may pamatuod sila. Tungod may saksi sila. Be, ano? Mrs. Basi hindi maluyagan ini sang bana mo. Nakaibalo ako nga madalagan siya sa politika sa madason nga eleksyon eh. Ha? Ikaw na lang maghibalo sa akon buhaton. Agod niya ang tanan niya ini, hindi maumid ang bana mo. Apang nagapati man ako, nga amo man inang buhaton sang kasumpong mo. Ginatagan ako sa problema sang atsay nga ato. Wala ka gid bala sa mabuhat, attorney? Ginasugid ko lang sa imo ang aton mangin sitwasyon, Mrs. Galicia. Shit! Sige. Sugot ako. Apang luyag ko. Mahambalanay anay kami ni Adura. Hello? Ako ini. Si Mrs. Galicia. Oh, hello Mrs. Galicia. Anong malagad ko sa imo? Luyag ko nga magpahibalo sa imo. Nga gusto ko makighambal kay Adora. Good. Maayo nga ideya, ina. Sa nasiling ko na. Luyag ko nga mahambal si Adora. Gusto mo siya nga mahambal? Oo. Buwas nga daan. Kun amo, dalon ko siya dira buwas. Sige. Mahulat ako. Bye. Siling ko gid nga makighusay siya. Kinahanglan nga hambalon ko sini si Adora. Subong gid. Gintuman na lang ni Mrs. Galicia ang panugyan sang iya abogado. Kagileyon niya nga gintawgan si Cherry. Sa pagpadayon ko pagid. Luyag ako nga mahambal ni Mrs. Galicia, Ma'am Cherry. Oo, Adora. Luyag ka niya nga mahambal. Dalon ko ikaw karon sa hapon sa ila balay. Ay, patawaro na bala niya ako? Hindi siyang magpatawad sa imo.
Ikaw ang magpatawad sa iya. Apang hindi mo inapagbuhaton, Adora. Hindi ka makapatawad sa iya kung hindi siya magbayad sang tanan nga danyos. Ay, patawaron ko na lang siya, Miss Cherry, Para nga wala na ako sang kahadlukan. Hindi ka magkahadlok. Kinahanglan nga magbayad siya sang danyos sa imo. Bayaran niyang iya sala sa imo. Kung hindi siya makabayad sang danyos, ang iya paghinulsol, hindi hustisya, kundi isa ka inhustisya para sa imo. Gani pamatiis ang maayong akon ihambal sa imo, Adora, ha? Para ini sa kaayuhan mo, kag sa imo pala abuton. Tanawon ko lang kung hindi magliwat ang pamatod ni Adora sa akon buhaton siya karon. Ang gaga, ang wala sang huya, wala sang batasan. Sino siya nga mag-akusar sa akon? Kag ang Cherry nga ina, siya may kahimuan sini. Siya ang nagpaisog sa kay Adora nga iakusar ako. DSWD? Gaga! Matuod ka, Insoy? Oo, day, bati ko. Maabot din sa dura sa balay ni Mrs. Galicia. Agud nga makapakigsugulanon sa iya. Ano ang ila sugilanunan? Ambot lang, pero akig katama si Mrs. Galicia mo. Kag karon bala kay mamati ko sa likod sang bintana bala. Mamati ako sang ilang balan. Masulod na kita, Adora. Hindi ka magkahadlok. Hindi ka niya pag-anhon. Hindi magkaon sang tao si Mrs. Galicia. Ay, Miss Cherry. Oo, Oh, Miss Cherry. Oh, uy, Adora. Oh, come in. Come in. Ay, salamat, Mrs. Galicia. Oh, magpungko ka mo. Pungko. Salamat. Salamat, gid ma'am. Pwede na ba lang mahambal ko sang makinaugalingon si Adora, Miss Cherry? Sorry, gid, Mrs. Apang kinahanglan nga ara ako. Bangod isa pa siya ka menor de edad eh. Okay. Ikaw ang mahibalo. O karon, Adora. Mahimo bala? Kalimtan na naton ang tanan nga natabo? Oo, Mrs. Galicia. Pasensyahan na lang ako kung may nabuhat ako sa imo. Kag saligan ko nga ikaw, magpasaylo man sa akon. Oo, Mrs. Galicia. Good. Nakabati ka, Miss Cherry? Sugot na si Adora nga magpasensyahan ay kami nga duha. Kag lamang nga ginapasensya mo na ako, Adora, bawion mo na ang imo akusasyon sa akon. Kag oo gali, wala pa ako makabayad sang imo sweldo sa akon sang nagligad nga bulan. Gani ari, may nahanda na ako para sa imo. Madali lang ha, kuhaon ko sa akon bulsa. Oh,
Ari, tanawa sang maayo. Linibo ini. Kagbayad ko ini sa imo sweldo. Kagbayad ko pagin ini sa danyos nga nahimo ko sa imo. Tanawa sang maayo. Nagakalas pa ini. Ara, ginadaho na ni Mrs. Galicia ang kwarta sa atubang ni Adora. Ang panulok ni Adora, nagasunod man sa kwarta. Uy, malain ini. Basi bala kung madalaman siya sa kalas ang kwarta. Uy, kabay patani nga hindi lang. Kabay patani. Nakita ko. Ginatulok ni Adora ang kwarta. Dumaano siya nga makuha ang kwarta ngayon. Nga ginaduso ko sa iatubang. Adora, 20,000 ang kwarta ngayon. Kadamo sini. Hamak mo? Makabakal ka na sa TV, refrigerator, matahom nga mga bisti. Oh, sige na. Sugot ka na. Kuhaan na ang kwarta nga ini. Kagbawian ang imo akusasyon sa akon. Hindi gid man ako malain nga ama, Kagkayuhan man ang akon nga ginatanaw. Sino pa abing pangayuan mo sang bulin, kundi ako? O sige na. Pabatia si Miss Cherry nga sugot ka na sa gusto ko nga matabo. Mag-aayuhan na kita pareho sang una. O sige na. Batuna na ini. Batuna na ining 20,000. Nakahibalo ako. Amo ka pala makakita sa amos ni kadako nga kwarta sa bugos mo nga kabuli. May hambal ako tani sa imo, Mrs. Galicia. Ihambal? Ano ang ihambal mo? Kanamay na sa gidahatag ko sa imo. Mrs., gusto ko kuntani nga hindi mo na lang ako pagsukton sang utang sang akon amay sa imo. Ano? Hindi ko pagsukton ang amay mo? Aba, kadamo sang utang ninyo sa akon. 3 naman ako katuig na nagaserbisyo sa imo, Mrs. Halin pa sang 14 anyos pa lang ako. Bisan halin pa sang 14 anyos ka, hindi ka gihapon makaimpas ang utang mo. Bisan manigulang ka sa pagserbisyo sa akon, hindi ka makaimpas ang utang ninyo sa akon. No. Hindi pwede. Kagon hindi mo pagbawion ang akusasyon mo sa akon, hindi ko pag-ihatag sa imong amusin ni kadako nga kantidad. Kinahanglan nga, hatagan mo pa gani ako sang 50,000 pesos 50,000? Kag para sa ano, ina? Nagsiling ang doktor nga magasto ako sa akon operasyon. Ipabulong kong ako nawong agod ga makuha ang pinalian sang plansya kag ang mga kunot-kunot sang guya ko nga ginbasyahan mo sang mainit nga mantika. Ano? Ay abaw! Kanami sa imo. 50,000 ang ipakayo mo sa doktor sa nawong mo nga malaway? Ha? Sino ang intuon mo? Hindi ako ang may kahimuan sina. Ara na inangadaan sa magsulod ka sa akon bilang maid. Amo man lang ina nga kwarta ang ginapangayo ko sa imo, ma'am. Hindi na gani kinanglan nga bayaran mo. Ang pagsakit mo sang akon nga balatyagon. Kag ang paghibi ko. Mangod sa mga masakit mo nga tinagha nga ginahambal sa akon, Mrs. Galicia. Kalimtan ko ato tanan. Bisan pa nga nagalain ang akon buot kung madumduman ko ang imo pagpakanubo sa akon. Nga daw maayo pa sa akon ang imo ido. Ang imo ido, ginapabulong mo sa doktor. Samtang ako, nagaanto sa kasakit. Bangod nga ginabakol mo ako. Nga ginasakit mo ako, Mrs. Galicia. Bisan nga wala man ako sang sala.
kung wala ka sang sala. Dali na, Adora. Hoy, hoy, hoy! Wala pa kita makatapos sa malanay, Adora. O ano? Bawiun mo ang imo akusasyon o kon hindi? Hindi. Ikaw ang dapat masulon si ni Miss Cherry. Ikaw ang nagasagad sut-sut sa iya. Hindi ako pagbasula, Mrs. Galicia. Hindi magpasugot si Adora. Kag nakahibalo ako, nga sobra pa dira ang isukot sa imo sang judge. Wala labot sina, mapriso ka. Maglayas ka mo! Mga oportunista ka mo! Mga wala saguya! Mga manol! Mga balasubas! Ang natabo, nakikita ang abogado ni Mrs. Galicia kay Miss Cherry. Nagpasugot na si Mrs. Galicia sang gusto matabo ni Adora. Gindula niya tanan ng utang sini. Kag subong, nagapakalinong na si Adora kag nagapabulong sang iya mga pila sa guya. Kagingasto niya ang kwarta sa iya nga plastic surgery. Kag subong, matahom na siya pareho sang kinaandan. Kag didto na siya nagadayon sa balay ni Nang Sinta. Kag subong, sinang Sinta naman, nagpatindog sang jutay nga karinderya kagapihan sa iya balay. Kag si Adora ang nagaatipan. Nangin mahirap kami gihapon nga mag-abya ni Adora. Kag si Miss Cherry naman, nagatrabaho gihapon sa DSWD. Hasta na lang diri ang akon pagsaysay. Ang tagpasakop, tawga lang sa ngalan nga Daday. Bilanggo sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Kag diri natapos ang kasaysayan nga aton man ginhatagan sang kabuhi. Diri sa aton panatuntunan, Provincial J. Kag kami diri sa gihapon wala gid nagakalipat sa pagpangagda sa inyo. Gakun kamo man may kasaysayan, ipadala lang diri sa aton panatuntunan, Provincial J. DYWB Bombo Radio, Bandalagan, Siyudad sang Bacolod. Sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries, kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon, apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene, nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur.
Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhan. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka, nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay, just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibik. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sa akong dugham. Apang kung magabot ang tiun nga pahibiun kanina. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akig ka kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamos ang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe.
Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini, hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bumbo Radio. Basta Radio Bumbo. Kagkaron sa kasugpon sang sulat nga ginpadala sa aton diri sa palatuntunan, Dear Diary. Dear Diary, bahin sang nagligad. Gintuman ni Sonia ang sugo sa iya ni Lalin, lamang nga maangkon si Joshua. Gani, gilayon nga ginpagkikitaan ni Sonia si Concha. Sa pagpadayon ko, diri kita bahambalanay sa tago nga lugar. Hindi ako maluyag nga may makakita nga nagasugilanon ako sa mga tawo nga hindi ko ka-level. Ma'am Sonia, anong hambala naton? Anak mo si Joshua, hindi bala? Oo, anak ko siya. Kag mabuot siya nga bata, ma'am. Nakahibalo ako sina. Oo, gali. Ano inang si Joshua? Nagapangaluyag sa kay Anbet? Kuan ma'am. Daw sa amo mas inang bati ko. Amo gali? Ma'am haw. Anong gusto mo nga matabo? Luyag ko. Nga hindi na mag-istar diri sa Santo Bernardo. Si Anbet nga ina. Kay man, anak siya sang isa ka babae nga immoral. Amogid, ma'am. Kag mahalin na siya diri, kung wala na siya sang malauman kay Joshua. Ha? Luyag ko nga hambalon mo ang imo anak, nga palayuan niya si Anbet. Ay, ginhimo ko na ina, Ma'am Sonia. Matuod? Oo. Hindi man ako maluyag nga makapangasawang akon anak sa isa ka babae nga pareho kay Anbet. Maayo ko na mo. Kita nga mga iloy, dapat maghugpong para nga ipalayo sa kalainan ang aton mga anak. Husto ka gidira, ma'am. Amoy na ang gusto ko nga buhaton mo, Concha. Hambala si Joshua, nga palayuan niya si Anbet. Kag pangaluyagan niya ang akon anak nga si Lalaine. Si Lalaine, ma'am? Ang imo anak? Oo. Amoy nang gusto ko nga buhaton ni Joshua. Kung si Lalaine ang iya pangaluyagan, malimta na niya si Anbet. Kag may bonus pa siya. Pasakaan ni Ramon ang iya ranggo sa planta. Matuod ba la, Ma'am Sonia? Wala ka nagalahog? Wala ako nagalahog. Wala ako nagalahog, Concha. Pangaluyagan niya si Lalaine. Sa sina, mapalayo na siya sa kay Anbet nga ina. Kag kung wala na sang mapaabot si Anbet kay Joshua, mapilitan na siya sa paghalin diri sa Santo Bernardo. Paano kung hindi magpasugot si Lalaine sa imo plano nga ini, ma'am? Aba, nagasunod si Lalaine sang tanan ko nga gusto, Concha. Uy, amo gali, ma'am? Ati okay sugot ako sina, ma'am. Apang, hindi ako maluyag nga makahibalo si Joshua nga may labot ako diri. Ati, ma'am, akong mahibalo.
Piliton ko si Joshua nga magpangaluyag sa anak mo. Kag dapat kasundo niya ako. Hamak mo nga swerte ini nga maabot sa iya nga kabuhi. Ma'am, tumanon kong imo ginasiling Tumanon ko gid ina. Ati maayo. Kag-abi mo Concha, daw pareho lang nga nakataklap kamo diri sa alas. Okay na iha. Nagpasugot na ang iloy ni Joshua nga buligan kita. Agod nga magpangaluyag si Joshua sa imo. Matuod ka, ma? Oo, Lalaine. Kag sa Domingo, patod nga palapitan ka na ni Joshua. Ay, at last. Matuman na sining akon handom nga makuha siya kay Annbeth. Kag indi lang inaiha. Mapahalin na naton si Annbeth diri sa Santo Bernardo. Kag wala na kita sang paryente nga immoral. Oo, ma. Ay, hamak mo, ha? Ako na ang mga nobya ni Joshua. Ako naman. Joshua, anak? Oh, nga anay? Kwan. Napinsaran ko nga hustong utod mo, si Ami. Wala ako sang rason nga ipapasan sa imo ang pagsagod sa aton nga pamilya. Oh, nay? Joshua, sugot na ako nga magpangasawa ka, Nay? Oo, sugot na ako. Nay, bisan magpangasawa pa ako, apang hindi ko ikaw pagbabayaan. Kamu sa nga akong mga manghod. Tungod magagmay pa sila eh. Buligan ko kamo gihapon. Tungod katungdanan ko ina. Nakahibalo ako sina Joshua. Tungod mabuot ka nga bata. Gintuman ni Sonia nga pakikitaan si Concha. Kaginambalan niya si Concha nga suguon niya si Joshua nga pangaluyagan si Lalaine. Agod makaangkon siya sa mataas nga posisyon sa planta. Sa pagpadayon ko, Annbeth, diri ka lang anay, ha? Masugilano lang ako sa makadali sa akon, amiga. Oo, Mrs. Marta. Diri lang ako mahulat sa imo sa idalom sang kahoy, Sige. Diri ka na lang. Maayo diri. Kay malayo sa mga tawo. Nagalikaw sila sa akon. Ganit diri lang ko anay, Makapaminsar ako sang maayo kay Joshua. Kanami sa iya magkanta sa choir kaina. Kagbagay gisi iyang iya baro nga puti. Bisandaan na ini. Ay. Kung hindi lang imura lang akon iloy. Kung tani, may rason ma ako nga makigsigilanon sa iya sa public. Pareho sini. Nagpalapit sa akon si Joshua. Oh, Diyos ko. Ali na siya. Hi, Annbeth.
Hi, Joshua. Di na si Mrs. Marta? May ginhambal pa siya nga iya kilala. Nagahulat ako diri sa iya. Pwede ba lang nga updan ko ikaw diri samtang wala pa siya? Pwede man. Anbit, sa Sabado gali sang hapon, pwede ba lang nga maagda ko ikaw? Maagda sa diin? Agdahon ko ikaw nga mamasyar sa park. Kag pagkatapos, mas nakita sa isa ka restaurant dito. Ati, kuhan. Basi hindi magpasugot si Mrs. Marta. Kagdason, basi kung mahuyan ka, kung makita ka sang imong mga kilala nga nagaupod sa akon. Wala sila sang labot sa kabuhi ko, Anbit. Kag malisensya ako kay Mrs. Marta. Nakaibalo ako nga mapasugot siya kung maglisensya lang ako sa iya. Paano kung hindi siya magpasugot? Nagapati ako nga hindi makitid ang pinsar ni Mrs. Marta. Ba? Ari na si Mrs. Marta. Joshua, mapauli na kami. Mrs. Marta? Ay. Mayong adlaw sa imo. Oy, Joshua, ikaw gali. Maayo man kay ginupdan mo si Anbet samtang wala ako. Mrs. Marta, pwede ba lang nga magda ko si Anbet nga magpamasyar sa park? Kag mahagad ko siya nga mag-snack sa isa ka restaurant dito? Ha? Ginaagda mo si Anbet? Oo, Mrs. Marta. Ginapangako ko nga mapauli kami sa timprano. Ina kung hindi ka makakig. Nga maakig ako. Nalipay gani ako kay makagawa naman si Anbet. Oo, sugot ako. Sugot ako, Joshua. Mrs. Marta? Oo, Anbet. Wala ako sa may nakita nga malain kung agdahon ka ni Joshua nga magwa. Natural lang ina, hindi bala? Saan mo siya sugatan sa balay? Sa Sabado sa hapon, Mrs. Marta. Sige. Magkanto ka lang sa balay, ha? Ay, Anbet, adlaw na. Mapauli na kita. Oo. Salamat gid, Mrs. Marta, ha? Wala sing anuman. Ato na sila. Salamat nga nagpasugot si Mrs. Marta. Nalipay gid ako. Doon sa matumbo ako sa kalipay. Tungod sa katapusan, matuman ko gid man nga ako nandom nga makaupod si Anbet. Matuman ko gid man. Kag wala na sang problema. Nagpasugot naman si nanay nga mahimo na ako nga makapangasawa kung gusto ko. Kag wala na siya nagapamatok. Gani, wala na ako sang problema. Mrs. Marta, nagpasugot ka nga agdahon ako ni Joshua sa Sabado sang gabi? Oo. Kag wala ako sing may nakita nga malain dira. Kuhan, hindi na lang ako mag-upod sa iya, Ha? Nga, wala ako sang bayo nga masuksok. Ang akon bayo, pulusdaan, kag may sinursihan pa. Ako ang bahibalo. Nasiling ko na sa imo, madamo ako sang natago nga bayo sa baul sang akon anak kadapatay. Mangita ako sa makaigo sa imo. Kagpilan ko lang ang sidsid. Aba, mataw mga bayo nga ginbakal sang amay niya. Kagwala ko ato ginhatag sa iban. Bangod handumanan ko ato sa iya. Apang sa imo, wala sing kaso. Nakahibalo ako nga ikaw ang nagkakadapat nga magamit sa do. Salamat kid Mrs. Marta. Apang mahinulsol gisini si Joshua. Mahuyan siya sa iya mga kilala. Kung makita siya nga kaupod sa akon. Anbit, hindi pa paminsara ina. Wala sila sang labot sa kabuhi mo.
ni sila. Tiun naman, nga tagan mo sang kalipay ang imo kaugalingon. Dali dito sa sulod. Mangita ako sang bayo nga para sa imo. Kag may sapatos man dito ang akon anak. Makiigo ato sa imo. Nakahibalo ako nga bagay sa imo ang bestida nga ihatag ko sa imo. Mga abyan, sunda sa pagmamati, ang kasugpon sang sulat, nga ginpadala diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Padamo gid nga salamat. Basta Radio Bumbum. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac nga kaangay sang Viagra. Bango dinhi ang may mataas nga protein content kag sarang makapaboost sang energy. Kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany-colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus.
Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tub-tub 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na ngaton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga-ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona,
Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon, kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa palamang sadto nga sila ay kag nagpatukod ini sang Radio Bacolod Philippine Standard Time at 32 minutos sa kaligid sa taknang alas 5 sa hapon. May hapon mga kabombo Negros Occidental. Sunod sa Bacolod, kapalag na ang Bombo News and Views afternoon edition karing adlaw sang Sabado pet sa 31 sa bulan sang Disyembre tuig 2022. To all Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. Happy New Year, Happy New Year. Aton sa ring New Year countdown, anom na lang ka oras, 28 minutos kag 44 segundos. Bagong tuig na kagaraw makabobolito na kita sa aton sa ring mga headlines sa mga balita lokal. Personnel sa Bureau of Fire Protection ginpedalom sa red alert kadungan sang pagsugalaw sa bagong tuig karon sa kaagahon. Manugbaligya sang palupok sa likod sang Pope John Paul II Tower sa syudad sa Bacolod, aminado nga nagmahal ang mga firecrackers. Mga pasahero nga nagaabot sa bahin sa Bacolod City Airport nagdamo kadungan sang holiday season. Presyo sang prutas sa syudad sa Bacolod ginalauman nga magbago matapos ang selebrasyon sang bagong tuig. 900 ka mga personel sa Bacolod City Police Office gin-deploy sa syudad sa Bacolod agod magpatuman sang kalinong kakatawhay kadungan sa pagsugalaw sang bagong tuig. New Year message ni Pope Francis bukas nga sa tumalambong sa mga turista nga fully vaccinated sa COVID-19 apisar nga mayara sa pagsaka sang kaso sang balatian sa Milan, Italy. Agaron mga kabombo, dito na kita sa madetalye. Kami ang inyo mga tag-balita. Bombo, Glory Fatal Shario. Ako naman si Bombo Pon, si Espino. Ginpedalom sa red alert status ang mga personnel sa Bacolod City Fire Station agud magbantay sa pagsugalaw sa bagong tuig karon sa kaagahon. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Fire Chief Inspector Rodel Gaspe, ang Fire Marshal sa Bacolod Fire Station, ginpag-deploy na ang BFP personnel sa
designated fireworks display areas nga napahamtang sa barangay sa firecracker zone sa syudad nga napahamtang sa Pope John Paul II Tower sa reclamation area sa syudad sa Bacolod. Suno kay Ligaspi mayra sang naka-standby nga mga personnel o BFP personnel kag fire truck sa firecrackers area. Suno sa Bacolod Fire Marshal nga 100% nga mga personnel sa Bureau of Fire Protection ang nakabantay kag mayra sang isa ka fire station kay 7 ka fire substation sa syudad sa Bacolod nga naka-standby agud nga magresponde gilayon sa tion nga mayra sang magluntad nga untawad incident. Nagapareon man ang monitoring sang BFP personnel sa mga merkado agud nga masigurado nga wala sang nagabaligya sa palupok sa ini firecracker zone agud nga malikawan ang firecracker related incident kag gina-discourage sang BFP ang pagbakal sa mga pulo sa hindi lisensyado nga firecracker retailer stores. Nagpangamuyo kag nagapangamuyo kag nagalaw mga fire marshal sa Bacolod Fire Station nga mangin matawhaya kag mangin madinoagon ang pagsugalaw sa bag-ong tuig. Make sure nga wala sang nagabaligya no sa mga firecrackers sa sulod sang aton nga mga markets no. Kaya may ara nakita sang designated area kag gina-discourage kinamon ang aton mga pumuluyo nga magbakal no sa mga firecrackers kaya paminsaron naton base may matabo nga disgrasya kag ang aton man gihapon nga mga propiedad ang mahalin. Si Fire Chief Inspector Rodel Gaspi ang Fire Marshal sa Bacolod Fire Station. Samtang aminado ang board members ng Firecrackers Association Syudad sa Bacolod nga mayara sa pagsaka sa presyo sa palupok kag fireworks kumpara sa presyo hanay sa nakaligad nga tuig. Sa interview sa Bombo Radio kay Ryan Villaruz, sumugod kahapon madamo sa nagpadulong sa St. John Paul II Tower sa Bacolod City agud nga magbakal sa mga palupok kag pasirit. So diri kung ikumparar ang presyo sa ang baligyaanay sa nakaligad nga tuig dako ang pagsaka sini. Apang apisar nga malapit na ang selebrasyon sa bagong tuig sa Villaruz, wala sang pagbago sa presyo sa mga palupok kag pasirit humanin sa Disyembre 19 sang silang una nga nagbukas ang kiosko tubtob sa karon. Dugang pa niya, iselebrar na sa karon ang New Year's Eve. Posible nga magnubo na ang presyo sa mga balaklon nga sulo sa iya, ipaubos na lang. So kay Villaruz, mas mabakal sa ila ang mga produkto gikan sa lokal, labi na ang mga palupok nga triangulo kag pasirit nga para sa kabataan. Kagapon na good na ang pagdulog diri sa tawo no kag nag-start naman ang pagbaklanay halin kagapon. So ang presyo nato no sa subong adlaw wala siya gyapon nagsaka kung anong pagsugod dali naton namon sa baligya sang 19 even though kabalo kita nga ang price kaya nagsaka siya halin sa sugod. But still wala siya siling nga nagsaka di siya kay siyempre makulbaan naman balang iba nga tao nga ala pagka 30 kung wala na computer sa pasakaan ta nito do hindi mas constant gyapon kag remain ang aton nga price halin pagsugod sang December 19. Si Ryan Villaruz, ang board members ng Firecrackers Association sa Bacolod City. Mas nagdamo ang mga nag-abot nga mga pasahero sa Bacolod City Airport kang gikan sa naglanan nga bahin sa pungsod agud nga magpadulong sa probinsya sa Negros Occidental subong nga bulan sa Disyembre tuig 2022 kumparar sa pareho nga bulan sa tilikdan nga tuig. Sa interview sang Bombo Radio kay Police Senior Master Sergeant Melvin Cosio, ang team leader sang Alpha PNP Aviation Security Group sa Bacolod City Airport antes pa man ang holiday season meron na sila sang gidapatuman nga security plan para sa mga nag-abot nga pasahero sa nasambit nga airport agud masiguro nga hilway kag matawhay ang ilang arrivals kasubong man ang departures. Sunod kay Cosio, nagdamo naman ang mga arrivals bagod nagbalik na sa normal ang sitwasyon kasunod sa paghimugasa sang COVID-19. Sunod rin mayara sang kabugusan nga 52 ka mga inbound and kag outbound flights sa tatlo ka airlines ang nagasulod kag nagagwa sa Bacolod City Airport kada adlaw. Samtang isa naman sa ginpasiguro sa Aviation Security Group sa Bacolod City Airport, kaupo na mga personal sa Negros Occidental Provincial Government nga wala sang makasulod sang karne sang baboy nga infected sa swine fever agud nga maproteksyonan ang swine industry sa probinsya. Ginatagban ni Cosio nga ang tanan nga mga nakonfiskar nga karne sang baboy ginasunog kag wala ginakonsumo sa mga personal sa Bureau of Quarantine kag mga personal sa Aviation Security Group sa Bacolod City Airport. Wherein wala pa ni maabot ang United Station, ginapipararan namon ang security plan diri sa Bacolod City Airport. Amo na ang ginataganan namon ang Christmas vacation and New Year's vacation. So that is why Bombo Dinis ang ato ang kapulisan diri sa Bacolod City Airport nga ang ginatas gid sa among station chief labi na sa among ginapungunuan sa headquarters nga 24/7 ang pagbantay namon
Si Police Senior Master Sergeant Mervin Cosio, ang team leader sa Alpha PNP Aviation Security Group sa Bacolod, Silay Airport. Ginabantayan ang posibilidad nga pagbago sang presyo sa mga prutas kadungan sa pagsugalaw na sang bagong tuig karon sa kaagahon. Sa interview sang Bombo Radio kay Joy Meliguen, isa sa manubaligya sang prutas sa Dalan Gonzaga, syudad sa Bacolod, mas maayo na ang baklanay sang prutas sa last minute nga pagpamakal sa mga customer para sa selebrasyon sa bagong tuig. So diri nagsaka ang presyo wangod sa mahal man nga kuha sa mga ini kasubuman sa bagasto sa transportasyon. Dugang pa niya, sa mga nagligad nga tuig, makapagusto sang bakal ang mga customers sang prutas apang sa karon jutay na lang ang gidabakal bangod nga naga-recover pa sa tanan sa pandemic. Iya man ginkumpirmar ang o kung ginkumparar ang presyo sa nakaligad kung sa diin ang bayabas ang nagabalor sang 60 pesos kada kilo kag sa karon yara na sa 150 to 200 pesos kasubong man ang presyo kada kilo sang avocado. Gani so diri mas maayo nga magbakal sa nakahanda na nga nakabasket nga kompleto na ang mga prutas sa balor na mga 500 pesos. Sa karon ila na nga ginapaubos ang mga baligya bangod nga hiwato naman ang New Year's Eve kag pahayag sini may tsansa pa nga magbago ang presyo sa mga prutas. Okay man ang medyo baklanay naman subong kiti last minute na mo. Kundi paubos na namon baligya. Okay man ang presyo kaso lang taas gid ang ano sa puno. Di mahal man ang kung medyo bigado ang manubakal tagyutay lang gid ang mabakal hindi pareho sa una nga pagusto-gusto gid bakal ti alin patadaan sa pandemic bago lang sa ka-recover amo na yay. Si Joy Meliguen ang manugbaligya sang prutas sa Dalan Gonzaga, syudad sa Bacolod. Normal nga deployment lamang sa mga kapulisan sa syudad sa Bacolod ang ginhimo sa Bacolod City Police Office apang gindoble lamang kadabuon sini agud nga magpatuman sang kalinong kakatawhay para sa pagsugalaw sa bagong tuig sa syudad sa Bacolod. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Police Colonel Thomas Joseph Martir, Center Director sa BCP Ono Vicento sa mga kapulisan ang gideploy agud magbantay sa mga terminals sa Bacolod City Government Center grounds nga patigunon sang New Year's countdown malls kag sa mga merkado sa syudad agud masiguro nga malinong kag matawhay pagsugalaw sa bagong tuig. Mahiraman sa mga kapulisan nga naga-roving agud nga magsaway sa mga nagagamit sa palupok sa hindi firecracker designated areas. Suno kay Martir, makita gid sang mga kapulisan o kon ang mga kapulisan sa mga nagaginutok nga areas kangay sang malls sa iban pa nga mabalakan. Nagparogyan man si Martir nga sa ulugon sa malinong kabatawhay ang pagsugalaw sang bagong tuig. Siyempre normal deployment mo local lang ang amon siguro personnel nga ilatag and may ara kita sa lubong activity karon sa NGC. We will be deploying more than 100 personnel hasta sa lubong karon sa New Year may concert. Kabayan sa pagpahayag ni Police Colonel Thomas Joseph Martir, ang City Director sa BCPO. Samtang para sa balita sa luwas ang pungsod sa Italy matapos nga nagpositibo sa COVID-19, ang kalabanan ng mga pasahero sa flight nagikan sa China compulsory na sa karon sa pungsod Italy ang pagpaidalom sa swab test sa tion nga magpadulong didto. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Jocelyn Tupino, Bombo International Correspondent direkta sa Italy, ang tanan nga nagpadulong sa pungsod ang kinahanglan na nga magpaidalom sa swab test antes magwa sa airport santo sa bago nga pagsuludan sa Italian government. So kay Tupino, sa Milan, Italy, nagumpisa ang pinakamadamo nga kaso sa nagpositibo sa COVID-19 ilabi na ang nangagikan sa China. So diri may ginbisitahan man siya nga iya nga abyan nga nagalin sa Milan nga nagpositibo sa COVID-19 agud nga dulungan sang bulong bangod madamo na ang nagamasakit kay ginasipon kasubong man nga ginaubo. Ginpayag man sini nga sang tinalikdan ginkakas na ang mandatory wearing of face mask kag sang natumod sang gobyerno kung sa diin naghalin ang pagdamo sang kaso sa balatian ginpatuman na ang mandatory swab test sa mga airports. Ginpayag man sini nga bangod sa malain nga panahon madamo sang ginatagi sa allergies nga nagtuga man sang pagmasakit sang kapin 80% sa mga Pilipino sa pungsod Italy. So ngayon, parang compulsory na ngayon na magkakaroon ng COVID, yung tamponi, yung parang swab test bago ka pumasok ng Italian government. Dahil before, wala na kasi yan basta may vaccine ka. Kaso lang, nang dumating ang airline sa mga passengers from China, almost lahat ng mga pasahero na dumating sa Milan ay positive. Si Jocelyn Tupino, Bombo International Correspondent direkta sa Italy, samtang sa paghatag naman ni Pope Francis ng iyang mensahe para sa New Year's Eve sa Vatican sa Rome, Italy, wala naman sang restrictions sa ginapatuman sa kay Jocelyn Tupino. Apang dapat magapakita sang vaccine card kag green card. So diri ang mga turista ang wala sang problema sa pagsulod sa Vatican bangod sa Milan lamang ang
madamo sang kaso sang COVID. Ginalantaw man ni Tupino nga pangitaan lamang sa vaccine cards ang magikan sa Milan antes sisakay sa bus patulong sa Vatican Rome, Italy nga magatambong sa misa para sa New Year's message sang Santo Papa. May ilalabas ngayon na mensahe yung Pope natin about dito sa New Year message niya. Ngayon, siguro hindi magkaroon ng restriction kasi open kasi yung Roma eh. Yung mga tao lang siguro na galing sa Milan, sa North, bago isakay yan sa train, hahanapan yan sila ng parang vaccine ID. Pag may vaccine ID ka, makasakay ka, pwede sila pupunta ng Roma. Si Jocelyn Topino, ang Bombo International Correspondent, direkta sa Italy. Wala naman nagaselebrar sang New Year ang mga Indian sa bago nagahiwat ang mainis ang Diwali Festival. Kung sa din sila ang nagapalupok sa mga fireworks. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Princess Manalisa Patel, Bombo International Correspondent direkta sa bahin sa Gurajat, Mumbai, India. Ang mga pumuloy sa nasambit ng pungsod na wala nagaselebrar sa New Year apang ang mga Pinoy dito ang nagatipon-tipon agad yung magparegayon sa Christmas party. Pero kay Patel, ang mga Indians ang nagapaligayon man sa mga concerts kag nagasabay man sa countdown apang wala naghanda para sa Noche o kon sa Media Noche. Dito po sa India, iba't iba yung religion nila. Pero as per Hindu po, hindi po sila nagsa-celebrate ng New Year. Kasi yung parang celebration po nila is during Diwali. Diwali is Festival of Lights. Doon sila nagpapaputok ng sobrang marami at naglalagay ng mga Christmas light. Pero meron din po in this generation, like yung mga kabataan, meron silang mga music festival, mga party, house party na naghihintay sila ng countdown po. Si Bombo International Correspondent nga si Princess Manalis Patel, direkta sa Gurajat, Mumbai, India. Wala untat nga mabatian ng mga lupok sang firecrackers kasubong man ngan padayon na makitaan ng sari-sari nga disenyo sa mga fireworks sa Estados Unidos sumalin sang Desyembre 24 tubtob sa karon. Sa interview sa Bombo Radio kay Bombo International Correspondent Kirsten Regalado, nagasinigabong ang mabaskog nga tunog sa mga palupok sa Estados Unidos kagamuman nga madamo sa mga pasirit kag fireworks na makitaan nga may mga manami nga disenyo. So diri apisar nga wala asang hugot nga restriction dito nagagawi lang sa gihapon ang tagsa nga hindi makadisturbo sa iban. Iyaman gingubar ang selebrasyon sa New Year's Eve sa Estados Unidos nga kaangay man sa selebrasyon sa Pilipinas. Pahayag de Regalado wala nagalayo ang kultura sang Estados Unidos sa Pilipinas. Apang gidakabig sini sa gihapon nga mas masadya magselebrar ang mga Pilipino labi na ang mga Ilonggo nga nagatipon-tipon, nagakinanta kag nagasinaot. Kag sa handaan naman, masami ini nga nagakaon sang bayi-bayi, bitso-bitso kag iban pa nga mga nasari-sari nga Filipino foods, apisar nga yara ini sa luwas sang Pilipinas. Para sa iya, mas simple lang ang selebrasyon sini sa bagong tuig, importante nga kaupod niya ang iya mga pamilya. Well, ang diri sa amon mostly mga fireworks na nabala mga pasirit or sometimes inang nakita ko di isa doon mga shooting star pero may ara di jang isa iba niya nga kabogit ka katudo nga kakibot ka bala nga nagalaktat ka house so daw para yung sa Pilipinas surprisingly ang ilab bala nga culture wala gid nagalayo sa aton nga mga Ilonggo mas actually para sa akon mas masadya gid dira ya kay mga Ilonggo ga madang tinilipon. Kag I'm sure may upod pa nga kantahay, may mga karaoke, may dancing. So kompleto na dahil sa aton sa Pilipinas. Si Kirsten Regalado, ang Bombo International Correspondent direkta sa Estados Unidos. Dugang pagid nga ginaulat sang tagsa amo ang paghiwaton nga Miss Universe 2022 sa Enero tuig 2023 sa New Orleans sa Louisiana. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Bombo Correspondent Kirsten Regalado, isa ka international fashion designer. Gusto sining ipabatsag sa mga kandidata sa Miss Universe ang hospitality sa isa ka Pilipino. Si Regalado nagapreparar sang costume para sa nga pagasulubon sang kandidata gikan sa pungsod Iceland kag St. Lucia. So diri ang Miss Universe isa ka environment ka conscious nga organisasyon gani bilang isa ka designer. Wala ini nag-usik sa mga materyales. Iya man gid pasalamatan ang bulig sang utod sini sa mga accessories para sa costume kag masamigit nga ginadala niya ang mga Bacolod team sa iya nga proyekto. Handa naman ini nga magsuporta sa mga kandidata sa Miss Universe pageant nga paghiwaton sa Enero 15 oras sa Pilipinas sa New Orleans, Louisiana sa United States. Experience Manila ang hospitality naton nga mga Filipinos kung ka mag-take care sa mga candidates nga halin sa ibang country. Miss Universe, subong they're all about environmentally conscious, mga amo sila. So of course,
sa ilang nga team, which halin sa una, ano gid man kami, like, bisan ako nga designer, wala kami nag-waste sa Si Kirsten Regalado, ang Bombo International Correspondent Directa sa Estados Unidos. Kag sa katapusan nga detalye sang balita, nangin maayo ang resulta sa operational accomplishment sa kabugusan nga kapulisan sa Negros Occidental kung sa diin masobra 107 million pesos sa kabusan nga balor sang illegal nga droga ang nakumpiska sa gipatigayon nga campaign against illegal drugs sa Police Regional Office 6 humalin sa bulan sa Enero tubtob Disyembre 15 tuig 2022. Arestado ang 843 ka mga persona sa 678 kang nalain nga operasyon nga ginpatigayon. Nakumpiska man ang 15,670 grams sang suspected shabu kag 8,568.92 grams sang marijuana nga may kabugusan nga balor nga 107,580,781.88 pesos. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 50 minutos ang nakaligad sa takna ng alas 5 sa hapon inyo. Batian ang kabugusan ng pagbalita sa Bombo News and Views afternoon edition karon adlaw sang Sabado, petsa 31 katapusan nga adlaw sa bulan sa Disyembre tuig 2022. Kami ang inyo mga tagbalita. Bombo Glory Faith Alciario. Kag ako naman si Bombo Ponce Espino, nagapasalamat sa popora pagpamati para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! To all Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. Ato sa ring New Year Countdown, alam na lang ka oras ang nabilin, 11 minutos kag 59 segundos bagong tuig na. Kakaroon sa ato sa ring Bombo News Analysis sa ginbasa ni Bombo Daniel Lecciones may tigulo Jose Rizal. Nanduraw naton ang pizza sang bulan kung sa diin kabuhi ni Jose Rizal ang napukan. Ginutas sa mga kamot nga mapintas, Espanyol nga labing makahas. Sa aton paganduraw sa iya kamatayon, nanduraw man bala naton kung ano ang rason. Kung lubos bala, naton nga nangpan ang kadalumon. Agod iya ihalad ang kabuhi nga naga-isahanon. Mahimo sa mga uling tubo wala nagid kabilinggan. Bangod nga sila ang wala man ginpanumduman. Kay bisan gani sa mga eskwelahan, wala na ini ginaistoryahan. Masubra na sa isa kagatos katuig ang nagligad. Sang ini siya ang ginpatay pagi sa firing squad. Daw kaangay nga amulang sinikadali kag kita ang ginkapoy. Agud nga ang kasaysayan padayon naton sa kabataan ipahamboy. Pagi sa iya naluwas kita sa kamot sang manug-ulipon. Kaangay sang pispis nga ginpagwa sa hawla agud paluparon. Apang karon ang ini nga kailwayan ang daw kaangay sang dalamguhanon. Kay kita sa karon nagapaulipon sa kaangay man naton. Mga pinuno nga aton ginpili nga ang dampig sa aton kaayuhan kuntani. Apang aton ginapabot ang nagsuli. Personal nilang intereses ang ginauna sang kasami. Mga kasuguan nga ginahimo hindi man makatabang sa nagahuyango nga mga katawhan. Presyo sang bugas, kalamay, kag bumbay, wala gid na solusyonan gani padayon kita nga nagapanghay-hay. Ang ini nga pangunahuna pananawan ang ginpadala ni Joe Martinez sang Barangay Tangob, Bacolod City. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries, kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon, apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene, nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system.
Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga
kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Magandang gabi Pilipinas, sa mga oras sa buong mundo. Narito na ang Bombo Network News Evening Edition at 31 ng Disyembre 2022, araw ng Sabado. Mga kabombo at ka-Star Nation, sa mga oras na ito, ipinagdiriwang na sa Kiribati ang bagong taon, islang bansa sa Oceania sa Central Pacific Ocean. Ang isla ay matatagpuan halos kalahati sa pagitan niya ng Hawaii at Australia. Bilang isang islang bansa, ang Kiribati ay walang land borders. Gayunpaman, ang mga kalapit na isla ay kinabibilangan ng Fiji, Nauru, Marshall Islands, Samoa, French Polynesia, Cook Island at Tonga. Kung maglalakbay ka sa bansang ito, makikita mo ang mga unang sinag ng pagsikat ng araw.
Base pa sa 2021 census, nasa 1,692 ang populasyon ng nasabing bansa. At sa ating mga headline, ilang kumpanya ng langis aba humahabol pa rin sa kanilang abiso para sa New Year oil price high. Mga biktima ng paputok naman ngayong taon umakyat pa sa 52. At malungkot na balita mga kabombo, mga ka-Star Nation, pumanaw na po si Pope Benedict XVI. At Department of Health at mga ospital sa Metro Manila at iba pang bahagi ng bansa handa naman na para sa papasok na bagong taon. Ang Bureau of Fire Protection naka-alerto din dito ho sa inaasahang posible na mga sunog dahil sa epekto ng paggamit ng paputok sa pagsalubong sa bagong taon. At sa ating entertainment news, sa direktor ng Metro Manila Film Festival Best Picture na Deleter, ibinahagi sa Star FM ang pasasalamat sa kailang tagumpay sa film festival. At ngayon sa ating mga detalye. Kagaya ng ating binabanggit kanina mga kabombo, mga ka-Star Nation, pumanaw na nga itong si Pope Benedict XVI. At kanina nang siya ay makumpirma ang pagpanaw ay kinumpirma ho ito ng Cardinal Chamberlain ng Vatican Director of Health Services upang i-anunsyo sa publiko. At dito ay naideklara ang naturang pangyayari sa St. Peter's Basilica Hall. At sa buong Roma, mga kabombo, ay agad na ipinabatid ang naturang impormasyon bilang importanteng pangyayari na kinakailangan malaman ng lahat. At bilang bahagi ng tradisyon ay yung nagkaroon ho ang Cardinal Vicar ng Rome ng official announcement hinggil dito. At dito rin mga kabombo ay diniklara ang pagluluksa ng buong simbahang Katolika at magkakaroon ng mga aktibidad na kaakibat ho nito. At yung mga magtutungo sa Roma ay dapat ding mabatid ang naturang pangyayari. Ang body o ang katawan ng pumanaw na dating pinuno ng simbahang Katolika ay mananatili sa Apostolic Palace for members of the Curia. Para ho ito'y bigyang respeto. At bago yan ay ililipat naman ho sa St. Peter's Basilica para dun sa mga pilgrims upang ito ay masilayan at makapagbigay ng kanilang huling respeto. At bago nga mga kabombo, ang naturang pangyayari ay una nang inanunsyo ni Pope Francis ang matinding karamdaman ng dating Catholic Pontiff. At dito ay nagkaroon ho ng paanyaya pa at paghimok sa mga mananampalatayang Katoliko na ipanalangin ang dating Catholic Pontiff. At dito mga kabombo, ang mga opisyal ng simbahang Katolika ay nagkakaroon ho ng pagtitipon-tipon bilang bahagi ng kanilang mga aktibidad. May kinalaman po dito sa pagpanaw ni Pope Emeritus Benedict XVI. Mamaya mga kabombo, mga ka-Star Nation, atin pang ibibigay ang iba pang mga update hinggil ho dyan, lalo't ito ay humabol pa dito sa taong 2022 at may mga update pa tayo mga kabombo hinggil ho sa naturang pangyayari. Dito naman sa Pilipinas, mga kabombo, mga ka-Star Nation, ang ilang kumpanya ng langis ay humabol pa ng kanilang abiso para sa New Year na oil price hike. Sa naging pasabi ng ilang kumpanya ng langis, dito mga kabombo ay magkakaroon ng pagtaas sa halaga ng diesel, 2 piso 45 sentimo kada litro ang magiging pag-angat. Sa gasolina naman ay 2 piso at 25 sentimo kada litro. Ang gaas o kerosene ay 3 piso at 15 sentimo kada litro ang iaakyat ng naturang halaga ng kanilang produkto at posible pa na magkaroon ng ilang adjustment bago ang implementasyon nito sa araw ng Martes. Bago pa ang karagdagang balita mga kabombo at ka-Star Nation sa ating New Year countdown, 5 oras at 54 na minuto, 25 segundo bago ang bagong taon.
Nakapagtala ang Department of Health ng karagdagang 11 na fireworks-related injuries. Dahil dito, umakyat na sa 52 ang bilang ng mga biktima ng paputok base yan sa surveillance ng kagawaran. Sinabi ng ahensya ng kasalukuyang kabuang bilang ay tumaas ng 30%, mas mataas kumpara sa 40 kaso na naitala sa parehong panahon noong nakaraang taon. Iniulat na mula sa Western Visayas at National Capital Region ang pinakamaraming bilang ng mga nasugatan na may tig-11 kaso. Sumunod ang Bicol Region na may 6 na kaso, 4 na kaso ang bawat isa naman ay naitala sa Ilocos Region, Central Luzon at Sorsogon. 3 ang nasugatan naman sa Central Visayas, habang tig-2 kaso ang naiulat sa Cagayan Valley, Calabarzon, Mimaropa at Davao Region. 1 kaso naman ang naitala sa Cordillera Administrative Region. Sa 52 na kaso, 45 ay lalaki. Ang iligal na paputok na boga ay nananatiling pangunahing sanhiya ng mga pinsala na kinasasangkutan ng 18 kaso. 7 kaso naman ay dahil sa 5-star, 6 na kaso dahil sa paggamit ng super lolo, 4 na kaso dahil sa whistle bomb at 3 kaso naman dahil yan sa quitis. At kaugnay pa rin mga kabombo ng mga aktibidad hinggil ho dito sa napipinto o nalalapit. Ilang oras na nga lang mga kabombo, mahigit 5 oras, ay sasalubungin na natin ang taong 2023. At maliban doon sa mga paputok, ay meron din mga alternatibong pampaingay. Patok din ho ito ngayon. At buhos yung mga bumibili ng iba't ibang klase ng pampaingay. Alamin natin yan sa mga update ni Bombo Marlene Padiernos. Alam mo, tama ka dyan, Bombo Dennis, Bombo Jing, ilang oras na nga lang ang ating hinihintay at magkapalit na muli ang taon. Siyempre, isa sa mga tradisyon na kagalaan natin mga Pilipino sa pagsalubong ng bagong taon ay ang malakas na pagkapaingay. Kaya nga nauso itong mga pagkapaputok ng mga firecrackers at pyrotechnics sa bansa. Pero bukod dito, para sa mas ligtas sa pagdiriwang ng bagong taon, ay putok din para sa ating mga kabayan ang iba't ibang alternatibong pampaingay ngayon. Diyan pumapasok yung mga torot na isa sa mga pangunahing alternatibo ng mga Pilipino na kadalasang binibili ng mga magulang para sa mga bata. Meron ding mga flute, bamboo flute at bird whistle na isa rin sa mga ginagamit ngayon na pampaingay tuwing bagong taon na sinasabing bukod sa selebrasyon ng New Year ay pwede rin doon itong magamit academically ng mga estudyante. Bukod dito, lumakas din ang bantahan ng sound system sa panahon ngayon. Alam naman natin na kaliwat kanan ay may kanya-kanya na rin DIY na video okay ang ginagawa ng ating mga kabayan bilang bahagi pa rin yan ng pagpapaingay o pampaingay ngayong pagdiriwang ng bagong taon. Pero batay doon sa ilan sa ating mga nakapanayam, aminado sila na hindi katulad noong mga nakalipas na panahon o nakalipas na taon ay sa ngayon ay medyo tumumal na o medyo naging mahina yung kanilang bentahan ng mga torotot, ng mga bamboo flute, bird whistle at sound system dahil nadagdagan daw kasi yung kanilang mga kompetensya dahil nga sa nadagdagan yung mga nagbebenta rin ng mga ganito klase mga produkto. Pero kahit na ganoon ay naitatawid pa naman yung kanilang mga negosyo, lalo na ngayong bagong taon. So, ugnay niya, narito pa yung bahagi ng ating panayam sa ilang mga tindero at tindera ng mga nasabing alternatibong pampaingay ngayong New Year. Kahit pa paano, may benta-benta na rin. Kaya lang, hindi katulad ng last year, mas mabili. Marami nagtindang torotot kasi ngayon. Kahit tumaas yung torotot, marami nagtinda. Makaiba naman yung paninda sa papotok sa papotok naman, marami na didigrasya ng tao. Yung sa amin, wala. Ito po yung produkto namin, Pampanga rin to. Mga bamboo flute. Ito hindi lang basta-basta pampaingay. Ito ay pwede magamit sa mga school, mga project, pandagdag talento pa sa mga bata. Yung ito naman, bird whistle, pwede siyang panggawin sa pang-handfeed, pwedeng laro ng mga bata, pang-giveaway, pang-regalo. Nakakabenta pero hindi kamukha nung dati. Mas marami ngayon na dumagsa yung mga manininda. Di katulad nung dati, medyo may takot sila dahil nga pandemic. Kaya medyo maganda-gandang kita nun. Ayos lang, kahit pa paano, nakakaraos. Mas maganda yan kaysa paputok Alang sa panig
naman ng mga customers, yung mga bumibili ng ganitong klaseng alternatibong pampaingay, ay pinaliwanag nila na mas ligtas naman daw kasi talaga ang paggamit ng mga ganitong klaseng pampaingay ngayong bagong taon kumpara doon sa paggamit ng mga firecrackers at pyrotechnics, Bombo Dennis, Bombo Jane. At kaugnay niyan, narito rin yung bahagi ng ating panayam sa ilan sa mga mamimili ng mga ganitong pampaingay. Safe siya, tapos yun nga, hindi siya nauubos agad, pwedeng kahit matagal mong gamitin, yun, okay naman siya. Pampaingay lang, ayoko ng yung delikado, doon lang tayo sa safe celebration. Ito po, para mag-ingay po sa New Year, tapos po iwas po ng putukan. Mas safe po ang torotot kesa paputok. Magtorotot na lang po tayo. Apo, kesa po magputukan, magtorotot na lang po. Yan yung bahagi ng ating mga naging panayam sa ilang mga tindera at tindera at ganyan din ilang mga customers ng mga sinasabi nga nating alternatibong pampaingay ngayong bagong taon. Kung maalala, una rito, ilang buwan pa lamang, ilang araw pa lamang bago bago mismo ganapin itong pagsalubong sa bagong taon, ay mahigpit nang ipinapaalala ng ilang kagawaran ng pamahalaan, kabilang ng Department of Health, Philippine National Police at Bureau of Fire Protection, na gumamit na lamang ng mga alternatibong mga pampaingay ngayong bagong taon sa halip na gumamit ng mga paputok bilang bahagi nga yan ng pag-iingat para hindi na rin mauwi sa disgrasya at bangungot itong ating masayang pagdiriwang dapat ng New Year. Ayon nga doon sa ilang mga payo ng ilang mga opisyal, pwedeng gumamit na lang ng mga kaldero na pupukpukin para sa mga pampaingay din yan. Kasi nga tayo mga Pilipino ay naniniwala na ang pagpapaingay tuwing bagong taon ay swerte at tayo ay naghihikayat ng grasya sa ating mga tahanan para sa isang panibagong taon muli ng ating buhay. Bombo Dennis, Bombo Jane. Okay. Bombo Marlene, dyan sa location mo ngayon, maingay na ba? Kumpara doon sa mga nakalipas na taon na nasubaybayan natin yung mga kaganapan. Dyan sa paglilibot nyo, anong ingay ang naririnig? Paputok, turotot, o talagang maingay lang yung kapitbahay, Bombo Marlene? Actually, Bombo Dennis, sa mga oras na ito, may mga naririnig na tayo na mga nagpapaputok ng fireworks. At syempre, bukod dyan, may mga naririnig din tayo ng mga bumubusina ng mga sasakyan. Siguro, yung mga yan, papauwi sa kanilang mga tahanan para syempre makasama yung kanilang pamilya na mag-celebrate nga tong New Year, Bombo Dennis. Ay, sige. Okay, mamaya siguro kung may mga update pa dyan, may mga development, Bombo Marlene, kami makikipag-ugnayan muli dyan sa location nyo at sa pag-iikot pa rin sa iba't ibang dako ng Metro Manila. Maraming salamat at mag-ingat kayo. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radio ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Umakyat na sa 18 individual ang inaresto ng Philippine National Police dahil sa illegal na paputok. Ayon pa kay Philippine National Police spokesperson Colonel Jean Fajardo, ilan sa mga nahuli ay nagbebenta ng fireworks at firecrackers. Inaasahan naman ng kapulisan na maaaring madagdagan pa ang nasabing bilang. Hinihintay lamang nila anya ang opisyal na maidagdag na bilang. Idinagdag pa ni Fajardo na hindi bababa sa 64,741 pieces na mga assorted firecrackers na nagkakalaga sa mahigit 1 million pesos ang nakumpiska. Nauna nang iniulat ng Department of Health na tumaas ng 52% ang fireworks-related injuries kumpara yan sa nakaraang taon. At mga kabombo, mga ka-Star Nation, oras natin sa buong kapuluan ay 14 na minuto na makalipas ang alas 6 ng gabi at patuloy ho ang ating pag-antabay dito sa mga kaganapan sa iba't ibang sulok ho ng ating bansa hinggil pa rin dito sa pagsalubong sa bagong taon at mga kabombo, para ho sa mga late tuners, ay nais po namin ipabatid yung ating kauna-unahang naibalita kanina, yung pagpanaw ni Pope Benedict XVI. At dito nga mga kabombo, ay inaasahan ang ilang mga aktibidad hindi lamang doon sa Rome kundi maging sa iba't ibang bahagi ng mundo, lalo na dito sa Pilipinas na Catholic populated country,
at kabi-kabila yung pagpapatunog ng kampana dahil si Pope Benedict XVI ay pumanaw na nga, mga kabombo, mga ka-Star Nation. So ano nga ba mga aasahan? Yung kanyang katawan ay pansamantalang ilalagak ho ito at doon sa may St. Peter's Basilica pagkalipas ho ng ilang proseso. At dito ay matutunghayan po ng mga mananampalataya ang naturang katawan ng yumaong dating Catholic Pontiff. So mamaya may mga update pa ho tayo hinggil dyan, mga kabombo. Samantala, sa mga balita pa rin sa Pilipinas, sinira ng Quezon City Police District ang mahigit kalahating milyon na halaga ng ilegal na paputok at tinuturing na mapanganib. At yan ay upang hindi na mai-recycle at baka raw magamit pa ng ilan. Ang ceremonial destruction ng nasabing mga nakumpiskang paputok ay isinagawa ho sa headquarters ng Camp Karingal dyan sa Quezon City. At inaasahan ho, masusundan pa ang naturang mga aktibidad at hinimok naman ng Philippine National Police ang publiko na i-report sa mga otoridad yung mga lumalabag sa mga panuntunan ng gobyerno kaugnay pa rin ho sa proper use ng naturang mga paputok, pati na yung pagbebenta ho nito. Baka may nakikita kayo na lagpas dun sa itinatakda ng ating mga batas. Ayan ho, mga kabombo, ay kukumpiskahin ng mga tauhan at opisyal ng Philippine National Police. At dito, mga kabombo, mga ka-Star Nation, ay magkakaroon ho ng ilang mga hakbang ang ginagawa ng mga otoridad dito ho sa nasabing mga development dahil dito sa mga nakukumpiska nga na ito. At mga kabombo, sa oras na ito, alas 6:15 o alas 6:17, ang mga kabombo ngayon ay sinasalubong na dyan sa Chatham Island ang bagong taon, pati na ho sa may area ng New Zealand. At mamaya meron ho tayong makakausap dyan. Ang Chatham Island, mga kabombo, ay nasa 800 kilometers dyan sa silangan timog ng New Zealand. Ang Chatham Island din, mga kabombo, ay may mga residente na bilang ng populasyon na nasa mahigit 800 dahil ito'y maliit na isla, mga kabombo. Yan ay as of June 2022 at naging bahagi po ito ng kolonya ng New Zealand noon pong 1842. Ang lokal na ekonomiya dito ay nakasalalay sa conservation, yung pangturismo, at pati na ho yung pagsasaka at pangingisda, mga kabombo. Yan ho yung kabuhayan ng mga residente sa naturang lugar. At yan ay parte ho ng kanilang mga kabuhayan sa nasabing isla, ay yung Chatham Island. Pati ang New Zealand, mga kabombo, ay ating alamin kung ano naman yung mga kultura mamaya lamang. Samantala, sa dagdag pang mga balita, ang Department of Health at ilang hospital sa Metro Manila handa na sa papasok na bagong taon. Alamin ang detalye sa report ni Bombo Annalise Soberano. Nakaantabay na ang Department of Health at ang mga ospital sa Metro Manila para sa maaaring mabiktima ng stray bullets at fireworks-related injuries kaugnay sa pagsalubong sa bagong taon. Kanina, muling nagsagawa ng pag-iikot ang Department of Health sa ilan pang mga ospital sa Kalakhang, Maynila. Ito ay upang matiyak na handa ang mga emergency rooms at outpatient departments ng mga ospital, maging ang kanilang mga gamit at mga protocol para sa bagong taon, lalo na sa mga fireworks-related injuries. Unang tinungo ni Department of Health Undersecretary Eric Tayag, Health Emergency Management Bureau Director Bernadette Velasco, Metro Manila Center for Health Development Regional Director Gloria Balboa at Assistant Regional Director Aleli Ani Sudyakal, ang Tondo Medical Center. Ayon kay Health Emergency Management Bureau Director Velasco, tinatayang nasa 52 na ang mga fireworks-related injury cases sa bansa batay sa datos kaninang umaga. Pinaalalahan na naman ni PNP Brigadier General Dizon ng Manila Police District ang publiko na mag-resort na lamang sa mga alternatibong paputok tulad ng torotot kaysa sa mga dangerous na mga firecrackers at pyrotechnics. Ganito rin ang paalala ni Bureau of Fire Protection Superintendent Ronaldo Sanchez, ngunit kanyang ibinahagi na nakahanda ang mga ambulansya ng Bureau of Fire Protection kung kailanganin man. Dumiretso din ang DOH team o ang Department of Health team sa mga katuwa at kasama ang mga katuwang na ahensya
sa Ospital ng Tondo kung saan sila naman ay inikot ni Hospital Chief Administrative Officer Mr. Benedict Josalba at Surgeon Dr. Joseph Choi. Ayon kay Department of Health Undersecretary Eric Tayag, inaasahan rin ang iba pang uri ng mga insidente. Hindi lamang ang mga naaksidente sa paputok ang maaring bigyan ng serbisyo. Marami pa tulad ng atake sa puso, pagtaas ng presyon, stroke at iba pang aksidente na asahan ngayong bagong taon. Mahigpit na paalala ni Tayag na huwag ding magmaneho kung nakainom. Sinabi naman ni Department of Health Metro Manila Center for Health Development Regional Director Balboa na magkaroon din ang mga local na pamahalaan ng community fireworks display area upang masiguro na eksperto ang hahawak at walang maitatalang kaso ng mga fireworks-related injuries. Sunod naman logo ng grupo ang Philippine General Hospital kung saan naroon sina itong Philippine General Hospital Director Dr. Gerardo Legazpi at Department of Emergency Medicine Dr. Teodoro Herbosa. Tinungo din ng grupo ni Yusek Tayag ang Quirino Memorial Medical Center kung saan sila ay binati ni Medical Center Chief Dr. Evelyn Victoria Reside, maging ni BFP o Bureau of Fire Protection Acting Fire District Marshal Superintendent Aristotel Banaga. Sinabi naman ni Banaga na naglabas ang lokal na pamahalaan ng Quezon City ng Executive Order Number 54 o itong Guidelines on the Manufacture, Sale, Distribution, or use of firecrackers and pyrotechnic devices, kung saan mahigpit itong ipinagbabawal sa buong lungsod ang paputok at papayagan lamang ang ilan kung may clearance ng Bureau of Fire Protection at ng kanilang Department of Public Order and Safety. Maalalang umikot na rin ang Department of Health sa ilang ospital nitong Huwebes, December 29 at patuloy na tinitingnan ang kalagayan ng mga ospital ngayong darating na January 1, 2023. Pakinggan natin ang pahayag ni Superintendent Aristotel Banaga. Kagaya po ng taon-taonan po natin ipinaalaala sa ating mga mamamayan, ang Bureau of Fire Protection po ay patuloy na nananawagan sa ating mga kababayan na ngayong panahon ng bagong taon ay umiwas po sa ating mga paputok at mga nakakapinsalang mga fireworks. Kung kaya ang ating lungsod Quezon sa pamamagitan ng ating City Mayor ay naglabas po ng executive order. Ang pahayag ni Quezon City District Fire Marshal Aristotel Banaga. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Bumaba ang congestion rate o siksika ng mga persons deprived of liberty sa loob ng mga piitan sa bansa na pinapangasiwaan yan ng Bureau of Jail Management and Penology. Ayon pa kay Bureau of Jail Management Penology Chief Jail Director Alan Iral, mula sa 385% annual average rate noong 2021, bumaba ito sa 18% o 368% ngayong 2022. Tinukoy pa ng opisyal na ang decongestion sa nadagdag na espasyo mula sa pinatayong bagong pasilidad at bunsod na rin ng plea bargaining agreement sa mga inmate na sangkot sa drug-related offenses. Noong buwan ng Oktubre, naging operational na ang kauna-unahang jail-based rehabilitation facility para mabigyan ng specialized care ang mga drug-affected sector ng mga inmate. Base pa sa record ng ahensya, nasa average na 6,288 inmates kada buwan o 10% ng average monthly jail population ang napalaya sa pamamagitan ng plea bargaining. Iniulat din ng ahensya na bumaba sa 30.7% ang insidente ng pagtakas mula sa mga pitan sa bansa kumpara yan noong 2021. Mga kabombo, mga Kastar Nation, sa ating New Year countdown, bago magpalit ang taon ay 5 oras at 35 minuto na lamang. Meron ding 12 segundo bago pumasok. Ngayon, patuloy ho ang ating countdown dito, mga kabombo, bago pumasok ang taong 2023. So antabay tayo, mga kabombo, mga Kastar Nation, dito pa rin sa malalaking kaganapan sa iba't ibang sulok ng ating bansa. At magkakaroon din ho ng year-end report ang Bombo Radio News Center at yan ay ating ihahatid sa 2 ng Enero taong 2023. Kaya antabayanan ang malalaking kaganapang tinutukan ng Bombo Radio Philippines.
Ima-maximize naman ng Supreme Court ang simula ng ito ho ay sa 3 ng Enero yung paggamit ng video conference hearing sa lahat ho ng hukuman sa buong bansa. Ito yung upang mabigyan ng hustisya ng mahusay, epektibo at napapanahon. Nauna nang sinabi ni Chief Justice Alexander Gismundo na ang hudikatura ay matagumpay na nagpatibay ng video conference hearings. Kumbaga ay sila ang bumalangkas ng mga panuntunan hinggil dito sa layunin na mapabilis ang mga pagdinig hinggil doon sa mga mga nakabinbin na mga kaso sa kanilang mga sala. Ang video conference hearing ay pilot tested ng Supreme Court noong taong 2019 at ginamit noong simula ng COVID-19 pandemic ng Marso taong 2020 para hindi na makagambala dun sa operasyon ng korte sa buong bansa. Mabisa itong ginamit sa pagresolba dun sa mga kaso na nagkakatambakan na at lalo na yung mga kinasasangkutan ng mga petisyon para sa piyansa, utos na pag-aresto, kaya naman ay pagkakakulong dahil ito yung mga sensitibo at inaasahan na dapat ay matugunan agad ng kaukulang hukuman, lalo na yung mga kaso may kinalaman sa mga kababaihan at mga bata. Samantala naman ilang mga Pinoy, ibinahagi ang kanilang tradisyon sa pagdiriwang ng bagong taon. Narito ating alamin yan sa report ni Bombo Eliza Claridal. Sa ating mga Pilipino, mayroon tayong mga iba-ibang nakagisnan ng tradisyon kapag nagdiriwang ng bagong taon. Bumibili ng fruits, nagkahagis ng mga coins sa loob ng bahay. tumatalon po ako. Putukan na, yun, nagtatalo na kami, pati ang kami, gaya kapang kami magkakapamilya. Ngayong ilang oras na lamang bago sumapit ang araw ng bagong taon, ating alamin kung ano-ano nga ba ang naging kaugalian ng ating mga kababayan kapag nagsiselebrate sa pagpasok ng taong 2023. Isa sa ginagawa ng mga Pinoy ay ang pagtalon kapag pumatak na sa mismong alas 12 ang orasan. Ang kaugalian daw na ito ay pinaniniwalaan na kapag sinunod ng isang individual ay tatangkad umano ang height nito. Nakasanayan na rin dito sa ating bansa ang paghahanda ng mga bilog na prutas na sinasabi namang pampaswerte sa pagpasok ng bagong taon na kung saan kabilang na dito ang mansanas at orange na karaniwang inihahanda. At alam nyo ba mga kabombo at Kastar Nation, may mga pamahiin na pinaniniwalaan din ng mga Pinoy na kung saan ito ay ang mga lucky charms na nagmula pa sa mga Chinese. Karaniwang mga pampaswerte ng mga Chinese na na-adapt din ng mga Pinoy ay ang pagsasabit ng mga ito sa pintuan na magsisilbi umanong pang-akit o pangtawag sa swerte na pumasok sa kanilang bahay kasabay ng pagpasok ng bagong taon. Yan ang mga rabbit na display namin. Kailangan, meron ka niyan, tinda. Meron ka rin sa bahay niyan. Para maging yung gracia, pili sabihin nila. Ito mga coins na to. Para din sa kasi kadalasan bumibili mga bilog-bilog. Yun ang nilalagyan nila ng pala, ng bigas, konting barya. Ito na lang inaano nila. Dagdag dito, ibinahagi ng ilan nating mga kababayan na marami pa ang mga kaugalian ng mga Pinoy sa pagdiriwang ng bagong taon. Narito at pakinggan natin ang kanilang mga tinig. Pag New Year, yung tradition talaga is alam nyo na yung mga prutas na bilog and ang color of the year, Viva Magenta. And yun, yung mga coins and other mga things na maingay para sabi daw nila mawala yung bad spirit sa bahay, ganun. Ako naman pag darating po yung bagong taon, tumatalon po ako. Then, sa naman namin sa family naman namin, tuwing bagong taon dapat kompleto po yung family. Yun lang po yung sa amin po. Bili ng fruits, kinukompleto ko yung 13 fruits sa New Year, and then naglalagay din ako ng mga gold coins, something like that, then bigas, itlog, and then yun, before 12 midnight, nagsusuot ng bago yung may bilog something. Basta ganun lang yung tradition, kumpleto yung family sa. Yeah, before paputok, pero ngayon kasi, di ba, bawal na. So, mga sa loob na lang ng bahay, either turutot or something, basta it cost,
ingay, something like that. Naghahagis ng mga coins sa loob ng bahay. Para daw pampaswerte, para daw lagi maraming pera. Ay, nagpapatugtog lang kami. Nagtoto-rotot. Kaugnay niyan, may nagsabi din na hindi lang daw dapat umasa sa mga swerte at mga pamahiin. Minsan, kailangan din kailangan may sikap ka rin sa sarili mo para gumanda naman din maging buhay mo. Kasi hindi ka dapat umaasa sa ganun tradisyon lang na swerte yan, gano'n. Hindi kailangan sarili mong kayod. Magsipag ka. Bilang mga masisipag na mga Pinoy, dapat ay gumawa din tayo ng sariling paraan at kumayod upang malasap ang tunay na swerte sa ating buhay. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Aliza Eclarinal nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Oras natin mga kabombo ay 31 minuto na. Makalipas ho ang ika-6 ng gabi at 5 oras, 29 na minuto bago ho ang pagsalubong sa bagong taon 2023. O sa ngayon ay 5 oras, 28 minuto at 18 segundo. Mga kabombo, ang ating countdown. Tumaas man ang presyo ng mga paputok at pailaw dyan sa Bukawi, Bulacan, pero dinarayo pa rin daw ito ng mga mamimili. At sa ngayon, ang latest information sa atin ng ating news team ay mas lalo pang dumami yung mga namimili galing ho sa mga karatig na lugar ng lalawigan ng Bulacan. Yung karamihan ho nanggagaling pa sa Metro Manila at maging dyan sa area ho ng Calabarzon, nakakarating pa sa nasabing bahagi ng atin hong mga tinututukan na mga lugar kaugnay ho nitong bentahan ng paputok. Sa kasalukuyan ho ay yung bentahan ng lusis ay mahigit 100 na. At dati 80 pesos lamang ho ito. Yung kwitis naman, yung 100 pieces mga kabombo, ay dati nasa 800 lang ho yan, ngayon ay 1,000. Yung iba mahigit pa, at yung sawa 1,000 rounds, nasa 800 lamang ito dati nabibili, ngayon ay nasa 1,000 higit pa. Yung aerial fireworks naman mga kabombo, yung 16 shots, dati 1,500 lamang ho ito nabibili, ngayon nadoble na ho yung presyo nito dyan sa nagpapatuloy na bentahan. So antabayanan ho natin mga kabombo yung patuloy na monitoring natin sa presyo para at least may idea din yung ating mga kabombo, mga Kastar Nation na nasa kanilang mga bahay. Hindi naman ho na inaalintana ng mga customer kahit medyo may kamahalan dahil nga gusto nilang magkaroon ng pailaw, paputok sa pagsalubong sa bagong taon. Kasama na ngayon sa price monitoring and enforcement teams ng Department of Trade and Industry ang mga pulang sibuyas sa kanilang regular na inspeksyon sa mga item na sakop ng suggested retail prices. Inilagay ni Department of Trade and Industry Secretary Alfredo Pascual ang mga price monitoring team ng ahensya simula noong Disyembre 30 para tulungan ang Department of Agriculture sa pagsuri sa suggested retail prices ng mga pulang sibuyas sa mga public wet markets sa National Capital Region at magpapatuloy na sa ibang reyon. Ang Department of Trade and Industry price monitoring para sa pulang sibuyas ay bilang tugon nito sa panawagan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at sa Department of Agriculture Circular Number 12 noong December 29 na nagtalaga ng suggested retail price na 250 pesos kada kilo ng pulang sibuyas sa mga pampublikong wet market. Ang Department of Agriculture Circular hinggil sa suggested retail price sa mga pulang sibuyas ay epektibo ito hanggang sa unang linggo ng buwan ng Enero sa susunod na taon. Inatasan ni Trade and Industry Secretary Fred Pascual ang Department of Trade and Industry teams na isama ang mga pulang sibuyas sa basket ng mga paninda na binabantayan ng Department of Trade and Industry upang tulungan ng Department of Agriculture sa pagtiyak na mananatiling abot kaya ang presyo na mga produktong agrikultura para yan sa mga mamimili, lalo na ngayong holiday season. Mga kabombo at Kastar Nation,
Babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Paz! Sa Radyo Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Bilang serbisyo publiko na rin ho, ilang oras bago yung selebrasyon ng bagong taon, nagbigay ang Department of Health ng mga first aid tips para sa mga maaring masugatan dahil pa rin sa paghawak ng paputok. Sinabi ni Health Undersecretary Dr. Enrique Eric Tayag na naka-red alert na nga yung mga ospital dito sa Pilipinas sa tinaasahan ng pagtaas ng pinsala na dulot ng paggamit ng paputok. Kaugnay ho nitong pagsalubong sa bagong taon. Kahit ipinagbabawal man o kaya naman ay dinidiscourage ng mga kababayan natin o ng mga opisyal, ay tuloy pa rin naman yung mga nagpapaputok at madalas mga bata yung nagiging biktima ng ganitong mga pangyayari. Kaya naman ang payo ni Dr. Tayag ay banlawan o padaanan ng tubig yung tinamaang bahagi ng katawan upang matanggal yung maruming tumama, mga galing ho sa paputok, yung pulbura, ay agad maalis at mapawi yung sunog na dulot ho ng paputok. At kung ito ay nalunok naman ng bata, yung alinmang klase ng mga pulbura, ay agad ho itong dalhin sa pinakamalapit na ospital. Dapat ay hindi raw binabaliwala yung mga paglapat ng kaukulang gamot, lalo na yung pagkakaroon ng anti-tetanus shots kung ito ho ay nagtamo ng sugat mula sa naturang mga pangyayari. Ang mga hospital naman sa bansa, inabisuhan na ng Department of Health sa paghahanda sa mga mabibiktima pa ng paputok at ng mga ligaw na bala. Ang mga hospitals naka-code white alert na rin. May nakuhang impormasyon si Bombo JC Galvez. Nagabiso na ang kagawaran ng kalusugan sa lahat ng mga ospital sa bansa kaugnay sa paghahanda sa mga mabibiktima umano ng paputok at ng mga stray bullets o ligaw na bala. Ayon sa ahensya, nakapagtala ang Pilipinas ng panibagong 5 nabiktima na may kaugnayan yan sa paputok na ngayon ay mayroon ng hindi bababa sa 50 ang fireworks-related injuries. Kaugnay niyan sa pahayag naman ni Department of Health Officer in Charge Undersecretary Maria Rosario Vergere, inabisuhan na agad ang lahat ng mga ospital sa bansa upang matiyak at handa ang pagamutan sa lahat ng mga mapuputukan. At para naman anya sa mga matatamaan o mabibiktima ng stray bullets o ligaw na bala, nagbigay ng assurance si Vergere na may mga espesyalista sa bawat ospital at available na operating room sa kanilang mga ospital. Dagdag pa, para naman daw doon sa mga batang aksidenteng makakakain ng watusi o yung mga maliliit na paputok, nakahanda na rin anya mga poison centers para dito. Pakinggan pa natin ang bahagi ng pahayag ni Department of Health Officer in Charge Undersecretary Maria Rosario Vergere. So unang-una ang ating mga Department of Health hospitals and not just even the hospitals of DOH, lahat po ng ospital ay nagbigay tayo ng abiso para tayo po ay maging mas handa para sa taong ito, para dito po sa mga firecrackers injury. So unang-una na po kapag tayo ay tinamaan ng bala, meron po tayo mga espesyalista sa bawat ospital. Basta ang ospital natin are capable at may operating room at meron po tayo mga espesyalista na kasama doon, nagagawan po natin yan ng management. As to the ingestion of these firecrackers, katulad nung nalululo ng mga bata, yung mga watusi at saka mga ibang maliliit na mga pampailaw o pampaputok, meron po tayo mga poison centers. Hindi lamang po sa Metro Manila, kung hindi sa lahat ng bahagi ng bansa na designated poison centers at sila po ay naka-alerto na rin para sa mga kaganapang ito. Ang atin pong
Ang atin pong alert level ngayon sa lahat ng ospital, and that is a specific instruction at ginagawa natin taon-taon, naka-code white tayo lahat ngayon. Ibig sabihin, all are instructed to prepare, all are instructed to have a special team to address the concerns of those people who's going to our hospitals with injuries due to firecrackers. Nasa ilalim na ngayon ng Code White Alert ng lahat ng mga ospital sa bansa dahil sa ngayon ay bispiras na ng bagong taon at ilang oras na lamang ay bagong taon na. Sa ilalim ng Code White status, ang mga medical personnel ay inilalagay sa isang on-call status para sa agarang mobilisasyon upang matiyak ang kahandaan ng ospital na tumugon sa mga emergencies, pinsalaman ng mga insidente ng pagkalason dahil sa paputok. Kaugnay niyan, patuloy namang binabantayan ng Department of Health ang datos ng mga mapuputukan at ng mabibiktima umano ng ligaw na bala. Si Vergere at iba pang opisyal ng kalusugan ay nag-ikot din sa mga ospital sa Metro Manila upang siyasatin ang emergency response sa mga ospital bago ang bagong taon. Nagpaalala din ang kagawaran ng kalusugan sa publiko na gumamit na lamang ng alternatibong pampaingay kagaya ng speaker o pag-videoke. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Mga kabombo, meron na lamang ho tayong nalalabing 5 oras at 18 minuto bago ho ang pagsalubong sa bagong taon. At dahil nga tayo'y sasalubong sa bagong taon, may mga bansa na ho, mga kabombo, na sinalubong na nila ang taong 2023 at kabilang ho dyan ang New Zealand. Kaya naman, kukumustahin po natin ang ating Bombo International Correspondent dyan ho sa New Zealand. Kumusta ho ang sitwasyon dyan? Kapiling ho natin sa ating linya ng komunikasyon via Zoom si Bombo International Correspondent Christine Carson. Isa hong kababayan natin na medyo matagal na rin na nananatili dyan ho sa New Zealand. Happy New Year po sa inyo at kumusta naman ang sitwasyon dyan, lalo na yung temperatura ng panahon. Ina-expect na dun sa ibang mga lugar malamig. Kumusta naman ho dyan? Malamig ba? Mainit? Kumusta ho ang New Zealand? Bombo International Correspondent Christine Carson. Hello and Happy New Year from New Zealand. We call it here, we say kia ora or welcome here in New Zealand. That's our Maori word. And right now in New Zealand, it's summer, so it's super hot. Today we had a beautiful day. Kaya very happy. Everyone's just partying. And I think in Auckland, the Sky City is like having a fire. Ito yung parang, that's the mainstream of where the fireworks is. So that's my background right now. That's Sky City, New Zealand. So ang init. I think we are over 20 degrees. So yeah, it's summer. So no white Christmas for us. So just because a lot of people, when they think of abroad, you know, feeling it's more on, snow, white Christmas. But in New Zealand, it's summer. Okay, so ano po yung mga preparations natin pagdating dito sa pagsalubong sa bagong taon dyan sa inyong lugar, no? Yung community, yung mga locals dyan at kayo mismo, yung Filipino community naman, how are you preparing for this kind of activities dyan sa lugar with the locals and the Filipino community? Well, because it's summer, so kaya very relaxed. A lot of people will be at the beach during the day, and then at night it's very chill. We usually have, like for me in the last many years, it's more on, it's not a big handaan like what we have in the Philippines, which I still miss at Pinas, no? Iba din. But what we do is like we go out in a restaurant, we dine out, tapos we go in the city, especially if you don't have many kids. But even with kids and family, we usually go to like the city or parks. Kasi meron mga events outside, especially if the weather is really great. May mga movie outside, so it's really more on an outdoor thing for us here. Okay, so may mga traditional foods ba na talagang pumapatok din dyan at nakagawian na ng mga tao pagka ganitong panahon nasasalubong sa panibagong taon? May mga nabibili ba? Dito kasi may puto bongbong, may yung mga bilog-bilog na pagkain. How about dyan sa New Zealand? Paano naman naghahanda ng mga pagkain? Anong mga best na foods na nabibili pagka mga ganitong panahon?
So very, very common. Again, summer celebration is more on like important. My drinks, wine, champagne, beer. Very, very parang it's a must. It's like people don't eat a lot. Cheese boards, yung mga like mostly like cut meats, little roast, but generally it's really more on a summery food na mga nibbles rather than a big handaan. But in some Filipinos, if you go to like big families, we still do the lechon. Merong lechon, medyo mahal, but we still have that. The fruits is not very common here. I've never done it. Walang sibuyas, mahal na sibuyas. But honestly, it's really more on a relax, nibbles lang. And mga ham, roast lamb, mga ganon. So, yeah. Pag dating naman po sa mga religious events, activities, meron bang mga misa na dinaraos din po kasabay nitong holiday season and kahit itong New Year celebration? Yes, definitely. Meron din, syempre, no? And even in some churches, like I am a Catholic, and usually I go on New Year's Day, like tomorrow. But today, there's even Filipino Mass at 9 p.m. up to midnight, and there's choir, and it's really good to keep that tradition, especially for Catholics. But generally in New Zealand, not a lot of people are religious. So, puno din ang church, you know, when I go to church on New Year's Eve, which is usually at 9 p.m., not at midnight, and then people will celebrate. Kasi again, in every city there's usually a like fireworks display, may mga band, may mga restaurants are open, so people tend to go out rather than stay at home. Christmas is more on a stay at home family day, but New Year is mostly like let's go out and celebrate outside with everybody. Okay, so how about Filipino community? Pagka dito kasi may mga gathering, ano? May mga New Year call, no? Mismong yung mga galing ho, yung mga diplomatic community members ay dumadalaw mismo sa Palasyo Malacanang. How about dyan sa New Zealand? Meron din ba mga kahalintulad na activities, lalo na sanction ng state pagka New Year celebration? No, I don't think so, because most people are on a holiday, and usually it starts from before Christmas to January 9. Off na yung mga tao, and it's really the time to just have a break, be with your family, and just relax. But of course, like a lot of people are still working, especially in the healthcare industry, in the hospitality industry. Like nurses, we get paid more if you work on holiday, like double pay plus day in lieu. But generally, major offices, they usually have a break and have a proper break with families, and they go to we call it like summer homes, holiday batches. They use their boat. So summer celebration talaga siya. Yeah, it's so different actually. Oh, very interesting. No? Okay. So, siguro, bibigyan po namin kayo ng pagkakataon para batiin naman yung mga kababayan po natin na sasabik na rin na, halimbawa, yung mga kapitbahay, yung mga classmate nyo dati na baka masurpresa sila na marinig at makita po kayo. Go ahead po sa inyong pagbati, Miss Christine. So again, Happy New Year from New Zealand, guys. So we are one of the first major countries who's celebrating New Year, and it's so nice to like greet you a Happy New Year 2023. And I hope, we've been to a lot of challenges in the last many years, and hopefully this year will be better. But again, I would say marami pa rin challenges, I guess, every year. So we just have to be strong enough, be positive, and look for the good in our lives. Ayan. Thank you so much, Bombo International Correspondent Christine Carson, dyan ho sa New Zealand. Marami pa tayong mga balita sa mga susunod po na ating bahagi ng Bombo Network News. Alam ba ninyo ang pinakamagandang Christmas greeting? Siyempre, I love you. O diba, kilig? Geraldine Roman po, bumabati ng isang Paskong romantic
at maginhawang bagong taon. Sa ating pagpapatuloy ang sospek sa panggagahasa at panggigilit sa 4 na taong gulang na batang babae sa Bayambang, Pangasinan, natagpuang nakabitin sa loob ng kanyang selda. May detalyang Bombo Radio Dagupan. Natagpo ang nakabitin sa loob ng CR sa loob ng kanyang selda ang suspect sa panggagahasa at panggigilit sa leeg ng 4 na taong gulang na bata sa bayan ng Bayambang dito sa lalawigan ng Pangasinan. Ayon kay Police Major Rhea Tacliran, nagawa ng 49 anyos na suspect nakitlin ang kanyang sariling buhay dahil hindi umano nito kinaya ang kanyang konsensya. Saad pa ni Tacliran na ayon sa obserbasyon ng mga kinaukulan, balisa umano ito at baka sa kanyang mukha ang labis na pagsisisi. Hindi rin umano ito gaanong nakikisalamuha sa mga kasamahan sa selda at madalas na nasa loob lamang. Dagdag ng naturang opisyal na base sa kwento ng mga kasamahan nito sa loob ng selda, inakala nila na nasa loob lamang ito ng palikuran. Ngunit ng kanila itong naabutan, nakabitin na ito. Ito rin kasi ay married, meron din siyang pamilya, meron ding anak, at hindi natin alam kung ano yung pumasok sa kanyang isip, kung hindi yung lubos na pagsisisi niya doon sa kanyang nagawa. Dahil yung kanyang kaso, walang bail recommended dito na siyang mabubulok at makukulong, no? So yung time kasi na yon ay hindi naman kahinahinala dahil na hindi niya ugali na makisabay habang kumain dun sa kanyang mga kasamahan. So ang akala lamang po nila, siya ay nasa loob ng CR. So nagpatuloy lamang po sila sa pagkain. So sinamantala niya. Matatandaan na base sa kanilang investigasyon, lango sa alak ang suspect na residente ng Barangay Hermosa nang magawa nito ang krimen sa naturang biktima. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Dagupan, Bombo Justin Fantanilla Rosete nag-ulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent number 1 sa buong lalawigan ng Pangasinan, Basta Radio, Bombo! May ilang pagbabago dyan sa selebrasyon ng sinulog sa bahagi po ng Cebu. At ano nga ba ito? Alamin natin yan sa ulat ng Star FM Cebu. Inanunsyo ni Cebu City Mayor Mike Rama na wala ng sinulog sa kabataan sa Dakbayan at Lalawigan. Sa halip magkakaroon ng One Cebu Island sinulog sa kabataan. Ang hakbang na ito ay simbolo ng convergence at solidification ng Cebu City Government at ng natitirang bahagi ng Cebu. Nauna rito pinag-iisipan ng mga organizers ng sinulog na idaos ang lahat ng cultural events sa South Road Properties. Ngunit sinabi ni Rama sa isang panayam na hindi talaga nilayon ang kompetisyon sa mga kabataan na gaganapin sa bagong venue para hindi maabala ang paghahanda para sa Grand Sinulog Parade. Gaganapin ang sinulog sa kabataan 1 linggo bago ang ingrandeng pagdiriwang ng sinulog tulad ng dati. Samantala sinabi ni Rama na inihahanda na niya ang Memorandum of Agreement ng Cebu Province at Tri-Cities kabilang ang Talisay, Mandaue at Lapu-Lapu para sa pagtatanghal ng One Cebu Island Sinulog. Sinabi rin ni Rama na isang serye ng mga pagpupulong ang kasalukuyang isinasagawa bilang paghahanda sa ingrandeng pagbabalik ng sinulog habang sinasabi rin sa mga sangkot sa paghahanda na gawin ng maayos ang kanilang mga trabaho. Umapela din ang alkalde sa lahat na tumulong sa anumang paraan upang matiyak ang tagumpay ng kaganapan. Let's all pray for Senior Santo Niño. This is our moment. This is Cebu City. This is One Cebu Island. Proving to the whole country that in our city we are prepared. Are we? Mula Star FM Cebu para sa Bombo Network News, Star DJ Sophie Ember nagulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at number 1 radio network in the country, Basta Radio, Bombo! Ang lokal na pamahalaan naman muling nagpaalala sa mga nagbabalak magbakasyon matapos malunod ang 7 katao mula Baguio at Benguet sa magkakaiwalay na beach resort doon sa La Union. May pag-uulat ang Bombo Radio Baguio. Muling nagpaalala ang lokal na pamahalaan sa mga pamilyang nagbabalak magbakasyon sa mga beach resort, swimming pool at ilog na mag-ingat para maiwasan ang anumang insidente. Ito ay matapos kumpirmahin ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong at La Trinidad Benguet Mayor Romeo Salda na may 4 na taga Baguio at 3 taga Benguet ang nalunod sa magkakahiwalay na beach resort sa La Union ngayong buwan. Unang naiulat ang pagkamatay ng isang third-year criminology student na
si Emerson Santiban Batanes, residente ng Central Buyugan, La Trinidad, Benguet, matapos malunod sa barangay Bakwit Norte, Bawang, La Union. Sumunod namang nalunod ang mag-amang sina George Hines, 67 taong gulang at Giosa Hines Osilio, 26 na taong gulang, residente ng Bacakeng, Baguio City sa barangay Bakwit Sur, Bawang, La Union. At kahapon lamang ay may 4 na namang individual mula Baguio City at La Trinidad, Benguet ang nalunod sa magkahiwalay na beach sa La Union, partikular sa Taberna, Bawang at Dalupinas Oeste, San Fernando City. Nakilalang mga ito na sina Ian Christopher Atolba E. Caluza, 21 taong gulang, residente ng Imelda Village, Brookside, Baguio City, John Ray Sangiao, 21 taong gulang at Rogelio Bitayen, 19 years old na parehong residente ng La Trinidad, Benguet at ang isang 11 taong gulang na babae na pinaghahanap pa magpasa hanggang ngayon. Ating pakinggan ang panayam ng Bombo Radyo kay Baguio City Mayor Benjamin Magalong. Isang lugar na talagang pinupuntahan natin is Bawang, San Fernando, La Union, San Juan. Pero alam mo, hindi mo naman mapigilan talaga yung ating mga kababayan na pumunta sa mga beaches. Kailangan, siguraduhin lang nila na pumunta sila sa isang lugar na hindi rugged yung waves. Dapat mag-observe sila ng mga precautionary measures para sigurado na ligtas yung kanilang mga pamilya, lalo-lalo na yung mga bata. Iyan ang tinig ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong. Sa ngayon ay naiuwi na ang bangkay ng 3 individual na huling naiulat na nalunod sa magkakahiwalay na beach sa La Union. Iyan ang ulat mula rito sa Baguio City. Para sa Bombo Network News, Bombo Dante Tinazagitu para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent number 1 dito sa Baguio City, Basta Radyo, Bombo. Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News. Ang direktor ng Metro Manila Film Festival Best Picture na Deleter ibinahagi sa Star FM ang pasasalamat sa kailang tagumpay sa film festival. May detalye ang Star FM Baguio. Hindi pa rin makapaniwala ang direktor ng Metro Manila Film Festival Best Picture na Deleter sa nag-uumapaw na parangal na kanilang naiuwi sa gabi ng parangal ng MMFF 2022. 7 ang natanggap na award ng techno-horror film na Deleter, kabilang ang Best Picture, Best Director, Best Actress para kay Nadine Lustre, Best Cinematography, Best Editing, Best Sound at Best Visual Effects. Sa exclusive interview ng Star FM Baguio sa direktor ng pelikula na si Mikhail Red, masaya ito sa parangal na natanggap at ikinagalak umano nila ang mainit na suporta ng mga Pinoy sa kanilang likha. Todo puri rin ang direktor sa bida ng pelikula na si Nadine. Hanggang ngayon, pinaprocess pa rin namin. Sobrang surprising and shocking and at the same time grateful kami and very honored. Matagal ko na rin bucket list yung MMFF. Iba pa rin talaga yung festival na to. Ang ganda rin ng timing na ito yung parang back to cinemas ng mga tao finally after ng pandemic. Nag-align lang yung stars for us, even the box office and reception doing so well. Very experienced technical actress si Nadine. Sophisticated din siya, may taste siya in films. Ang daling i-articulate sa kanya yung kailangan ko and naiintindihan niya yung vision namin. Bahagi ng exclusive interview ng Star FM Baguio sa Metro Manila Film Festival 2022 Best Director na si Mikhail Red. Patuloy naman ang anyaya nito na tangkilikin ang Deleter at iba pang mga entries ng MMFF 2022. Continue to support the Metro Manila Film Festival and please watch our entry as well, Deleter, still showing in cinemas nationwide. Yan ang report mula sa 89.5 Star FM Baguio para sa Bombo Network News. Star DJ Gabby nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo. Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, sa pagsasara ng trading ngayong taon, ang naitala po ay 55 pesos 75 centavos katumbas ng isang US dollar. Ang Hong Kong dollar naman may katumbas ho na 7 pesos 19 centavos. Ang Singaporean dollar 41 pesos 57 centavos. At Saudi Arabian Rial ay 14 pesos 93 centavos at ang Euro ay 59 pesos 55 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank.
Sa mga oras na ito, samahan niyo po kaming manalangin. Narito ang Oratio Impirata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. Mga kabombo at Kastar Nation, bago ang ating New Year countdown, ngayong alas 7 ng gabi, ipagdiriwang na ng bagong taon sa New Zealand, ang island country sa southwestern Pacific Ocean na may dalawang mainland masses, North Island at South Island. Ito ang ika-6 na pinakamalaking isla ng bansa ayon sa lugar. At sa bansang ito, alam niyo ba, mas maraming tupa kaysa tao. Ang populasyon ng bansang ito as of 2022, 5,134,000. At sa ating New Year countdown, mga kabombo at Kastar Nation. Ang sa ating New Year countdown, mga kabombo at Kastar Nation, 4 na oras, 57 minuto, 23 segundo, sasalubungin na natin ang taong 2023, Year of the Rabbit. Happy New Year, mga kabombo at Kastar Nation. At yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa Bombo Network News Evening Edition. At mula sa Bombo News Center para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! To all Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. Happy New Year, Happy New Year, and a Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, and a Happy New Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio, Bacolod, Philippine Standard Time, 6 minutos sa kaligid sa taknang alas 7 sa gabi, no? Sa ato sa ring New Year countdown, yung makabaran sa ato ng mga kauturang mga taga-permitin naton, may nabilin 4 na lang ka-oras ang nabilin, 55 minutos kag 50 segundos, bagong tuig na! So, marabogin nga salamat sa Bombo News Center, oras sa Bombo Radio, 6 minutos, nakaligid sa taknang alas 7 sa gabi! Welcome na sa pagparagad sang Zona Libre karon edisyon Sabado. Ni ang katapusan nga daw, no, sa bulan sa Disyembre 2022. Ikaliba naghamboy pa sa ikaliba nga Sabado. No, ang aton sa ring makabanan nga kuana, no, ang aton sa ring petsa 31 sa bulan sa Disyembre 2022.
sa pang-edisyon nato ng mga kabaran special ato sa ring edisyon at man sa ato sa ring pagpakalagad diri sa aton sa ring nga para tutunan. Pagkapadagan makita mga kabaran sa aton sa ring pila ka mga pag-checkar sa aton nga mga kabombo no sa naglaring lugar diri sa may bahin sang bilog sa ring kalibutan. Gabang nag-celebrar ni mga kabaran sang ila sining New Year. Eksakto alas 7 sining gabi oras diri sa Pilipinas kag alas 12 naman no dito oras sa bahin sang New Zealand. Ang gagabi nga interview nato ni mga kabaran sa kay Ma'am Jovi no Amodente. No so sergeant no mga kabaran ti dito nagkuan kita to no nag-check sang pinaka latest nga mga sitwasyon. Pero Happy New Year na, Happy New Year na no sa taga New Zealand. Sa aton sa ring mataga para matiga the same time sa aton sa ring mga kabombo no. So far mo pa lang ini no ang isa sa mapungsod no kapag celebrar iya mga kabaran sang New Year. No subong man iya mga kabaran sa bahin sang Samoa Islands. No kag Kiribati. No, so happy New Year naman sa aton sa ring mga at the same time sa bahin sa aton sa ring mga kabombo. Ano pagidalabig talapang doon pila ka badalagkuan aton sa ring mga balita. No, about hindi man maayo nga New Year no para sa bugo sa Kristiyanong katilingban sa Roman Catholic Church no partikumente mga kabarito sa bahin sang Vatican. Si former Pope Benedict XVI no sa di makabal sa daw sang Sabado ang nagtaliwan antes ang New Year. So there is a spokesperson no sang Vatican no for the Holy See nga si Ecclesia Mater Ecclesia Monastery. Sa bahin sang Vatican dito siya iyan patay no. Amo ni ginapagtiniran sa mga former Pope naton no sa Mater Ecclesia sa monastery sa Vatican. Ito yung mensahe dari mga kabayan sa written statement no. With the sorrow I inform you that the Pope Emeritus Benedict XVI passed away today 9:34 in the Mater Ecclesiae Monastery in the Vatican. Further information will be provided as soon as possible no. So there is a spokesman nagligad lang no. I think the Webes no. Sa Webes ang gabi daw gina-report na ni siya nga siyempre hindi na siya maayo kundi na maayo ang iya sining kondisyon no. So nagluya the time no si Pope Emeritus Benedict XVI. Pero nagtaliwa na gid man siya no. So sa edad niya nga 95 anyos di ano pa na sa makabang edad no ni Pope Benedict XVI. Walo kamo ang initial nga background sini no ni Pope Benedict XVI no nag-retire ni siya no the first nga Pope ini first nga Santo Papa no nga nag-retire makabanan no sa iya sining posisyon. Kay mostly di ba ang mga kuan nato ang mga Santo Papa nato nagakuan gina siya no tapos gina sila sang ilang kuan no nga serbisyo. Kag kun hindi sila iya mapatay no hindi sila iya maislan namo na no sa Santo Papa ti galing kay medyo nalantaw niya naman siguro nga do hindi niya nakaya no that's why makabaran nga ti ini siya ang nagpanaog sa pwesto. Kagin buslan naman niya makabaran subong ni Pope Francis ni Pope Kiko no siya ni ang nagbulos no sa di makabaran bilang Santo Papa naton sa subong. Bulan ta ko ano maginios-gios dito iya makabaran sa bahin sa Vatican. May kopod naton balikan ta ko si Ma'am Josephine Tupino ang aton sining international correspondent direktamente sa bahin niya sang Vatican or sa Italy no makabaran sa aton man sa iyang mga kabombo. So ang bugo sa Kristiyanong katilingban no nagakasubo-subong kag syempre ti pangumian naton no ang kalag ni Pope Emeritus Benedict XVI matapos gani siya ang nagtaliwan. Ano pa kita pang nga mabalita naton no karon ti mayari kita aton nga New Year around the world. May
Kaupod naton si Ma'am Cirela McDowell, no, tumandok sa syudad sang Silay nga nakapangita sa trabaho dito sa Saipan. Ang Saipan sa inisyal nga kuha naton sa Western Pacific Ocean. So para sa ato sa New Year around the world. Sa blog naton, no, kung paano man sila iya mag-celebrar sa New Year dito sa bahin sang Saipan. Kag siya pedugang preparasyon nga ko pahayag last minute, no, nga mapahayag sa aton sa nga mga kapulisan. Pilagid ang kuan, no, pilagid ang tawag sa gani, no, ang ano karon, no, ang deployment man sang aton sa nga mga kapulisan sa Negros Occidental Police Provincial Office kay speaking sang aton nga BCPO, no, ang BCPO yan 200 ka mga personnel mo, no, ang kuan ang gin-deploy sang syudad sang Bacolod ti subong tiyo nag sinako pagid ang aton nga mga kapulisan, no, instead nga mabantay lang sila sa masalawayon iya sa mga niblang dapat kung tani, no, kabay pa ako yung mamalakpak ipatitiil ko kung pulis na may manakpan karon nga nagpalupok sa hindi designated area mo. Kung may manakpan karon pulis na nga nagpalupok sa hindi designated area, no, ako yung mamalakpak ipatitiil ko. Kaya daw limbawa kada tuig daw sa into lagi tayo magsagad ka kwan, no, sagad ka hambal nga ti amo ning firecracker designated area ta tapos why magli na to ginabatayan sa maayo gapi na gusto man Japon sa mga puluyan man Japon gapi nalupok di ko ni disturbo di ko nang tupad balay mo da iya karon kung may mga ido na da kag mga kunano bisan askal pa na nadlok na sila sang lupok nagasala-salang ido kaysa mayroon pa ido nga gapalagyo kag dalagan lang dalagan ti kalabot sa mga main highway may pit sang salakyan magkalapatay. Amo ni sabla, no, so dapat sa designated area kita hindi nga pakabit talaga sa balay tadao tapos so eta kabalo ang tupad balay tadi gali, no, naga antos ang katingil kon kabaskog sa malupok. Muni nami bala open ang hotline sa aton mga kapulisan i-report yung police, no, kay kung may complainant di pwede gini sila yung pasaka ang kaso da mayo ganin kay magtulog sila sa isak gabi espresuhan. Unti-unti makamarasmas ni dayon. Dito mo palupok sa designated area kay ting aton di para kalikaw ta disgrasya. Ang iban pagi nga salawayon to, malanial may salakyan nga nagadinalaga gali nabay da sa ila habuyan nila sa palupok. Halong-halong kamo no? Kay ti basi bala sa sobran yung ginago da karon, no? Instead nga mga lipay kamo sa New Year basi ko sa prisuhan ang tupa nyo. Di maayo la kon ang habuyan nyo sang palupok day way man karon sang kwanda nga dala karon, no, nga armas karon. Pay dala bina karon nga armas ka pinaniro kamo to kiti nagdugang pwedeng katol sa ulo nyo. Palupok kamo sula tawo aton parugyan na ha. Pero kung isa may mga sungayan gid, no, may mga dungol gid. So ti ang nopo damo-damo mo ng deployment siya, no? So going back diri sa bahin sa syudad sa Bacolod. Instead nga pulis ta mabantay sa mo ning kuan nila peace and order, ti ato pa nag-deploy pa to ang pulis sa kuano sa BCGC grounds. Kay ang aton nga bilyonaryo nga mayor kag gambling lord nga mayor, no, paparapol siya. Nagpropautot naman si Mayor Albi Benitez. Mangatag naman sa motorsiklo kag kwan kag salakyan sa rapol subong sa countdown dira sa BCGC. Na medyo madamo-damo ang tao da karon, no? So bagay okay man na, no? Pero ng aton lang leblas na, no? Ngati tagaan ta padugang ubrang pulis naton nga doon ni sila karapalo. Bisan pagsolbar sa mga kaso kagagmayng kaso din nagsolbar. Subong problema. Tibagay at lagsa man lang na or basi ko sige-sige na. Ang una kay daw ay kamo amos na tibag anaron lang mulingon nyo kay ti balo naman kamo. Mahilig diya magpasikat ang mayor sa syudad sang Bacolod. Bati ko kuno to ang Mitsubishi Mirage to kuno nga nadaog to sang GO to sa BGMP kuno ay pamahatag sa subong. Kay ginapangayuan pa nila ang tawo sang 22,000 para sa insurance. Why to ihatag ang kwan ang nagdaog to? Wala sang ihatag 22,000 para sa insurance. Di din ko makwa kay ginhawa ko lang gani ni ka pasalamat kay nagdaog ko sa rapol. Wala sa makuha ti sila gyud pinsaran bligya ko lang na. Magamo na malang nagali pagitaan yung pa kuya sang
22,000. Ano haluson nga ko kabakal isa ka sako nga bugas sa sobra 2,000. Hatag po na 22,000 para sa insurance ng salakyan. Baligya ko na. O pagitayon doon may bakal sino na da, no? Kay ti way ko dia kwartas bong. O ti sige, balaw tari karon niya makabalan sa aton nga pagpalagad kag pinakaulihi nga sitwasyon dira no sa bahin sang sa bahin sang firecracker designated area sa sunod sa Bacolod. Oh, no? So, sunod na lang, may batian naman to, may makumod-kumod naman. Oh, no? Kag-questionon naman ang mga tao kung nga ako nung ginakomentaran si Mayor Benitez. Ay, nako. Oh, kamo di, kay kami da sa inyo, kamo bulos di, para maging komentarista man kamo. Mga kwan kamo, kamang onion skin kamo. Kaon kamo balda mo, Bombay, kay para hindi kamo magbatsyag da. Gali kay mahal sa Bombay, no? Oh, ang Department of Agriculture speaking sang Bombay, nagpahayag 250 per kilo na ini. Oh, hindi na kinintos, sobra-sobra naman lang gid na, no? So may kinintos ba kag nang 2 ka kilo nga baboy or 3 kilong baboy guaan is na. Okay naman. Wala lang problema kung kaisa, no? Te, ang ang aton nga secretary sa agriculture nga si President Bongbong Marcos. President Marcos may narakpan ka ng trader. Nag-hoard ya sang nag-hoard sang tawag sa gani, no? Sang Bombay. Ara ang mga Bombay sa mga budiga. Ara ang mga Bombay sa mga budiga. O ridanyo, sang una nga ti nagbahal ang kalamay kuno wala sang supply. Tiara gali sa mga budiga ginatago to sa budiga sa First Farmers ato man sa budiga First Farmers ato sa budiga sa Victoria's Milling Company. Ginatago nila kuti pagsiling ni President Bongbong nga may barato presyo sa kalamay dayon nila donate. Ang BMC otro man ni otro man ni makabaran ka tuso aga klase sa sentral. Wala kita ginakulang no sa kalamay. Bastante kalamay tadi ando holoson ng tubong Bilog Negros. Kulangon ta sang kalamay. Dali ka mo ginag-diskarte nila, i-hoard nila, taguo nila para magmahal ang presyo bintaha para sa ila. Very good. Yung panggabaan mga mo Japon no? Particularmente ang BMC may mga issue pa tada mo. Na-reglar nyo na tong baho da sa inyo waterways to sa Banwa sa Manaplang until now wala Japon. Kantos Japon ang tawo to. O sige, no? Ti regaluhin nyo lang si President BBM da sang no? Sang kalamay nga ibligya brato. Pero sa pagkamatuod ato sa ilang perte kadamo. 19 minutos sa kaligad sa tak ng alas 7 sa gabi makabalik kita. Ato na nga New Year Around the World yung makabalan direktamente sa Saipan sa ato sa Liga Pagpalagad. Standby! Balik kita. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubok sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Silay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya.
ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud mo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa maragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus. Ang main functions ni amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bakod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang
Kabanan sa aton nga pagpalagan mula sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 25 minutos sa nakaligan sa tak ng alas 7 sa gabi. Para kamaragapati diri sa aton nga palatuntunan sa Zona Libre, karon edisyon espesyal edisyon no sa Dirma Kabanan petsa 31 sa bulan sang Disyembre tuig 2022. Sa ato sa iyang New Year countdown, pila na lang ka oras? May nabilin 4 ka oras no, 36 minutos kag 5 ka segundos bag-ong tuig na. For the meantime, diri kita na sa ato sa ring segment unahon nato no, ato sa ring New Year Around the World. Bombo Radio Philippines presents New Year Around the World, as shared and told by our Bombo International News Correspondents. Ato sa ring New Year Around the World, lito kita kung magakadto kita imakabaran sa Saipan, Western Pacific Ocean. Feliz Año Nuevo o kung Viva Año Nuevo, Mag of Año Nuevo. Amo ini magtamiaw sang Happy New Year sa Chamorro nga amo naman ang isa sa 3 ka mga official languages sa sang Saipan nga amo sa karon ang aton bisitahan kahibaloon kung paano sila mag-celebrate sa bag-ong tuig. Sa nabuluan nga wala labot sa Chamorro, may duha pa ka official language ang Saipan kay ning ginakipan sa Carolinian kag English. Uy, why did use man dito ang paghambal sa lengguwahe nga Chinese kag Tagalog bangod sang madamo nga mga Chinese people kag Filipino people nga dito sa karon nagaobra kag nag-estar sa Saipan. Apa matumandok nga mga Saipanese diri ang nagatinamyaw sa ila indigenous language nga nagasiling bago pa tinilaykan ay sakan kag mago pa tinituhon ay sakan nga may butsiringon happy changing of the year kag happy beginning of the year. Ang Saipan amo ang largest island sa Northern Mariana Islands nga isa ka Commonwealth sa Estados Unidos sa West Pacific Ocean. Ini ang may populasyon sa karon nga nagdangat sa 43,000 kag ginapumunuan sa ilang mayor nga si David M. Apatanga. Kalabanan sa mga Saipanese diri ang mga Kristiyano rason nga nangin madinuagon man ang ila paghiwat sang Pasko kag bagong tuig. Samtang paano naman mag-celebrate sa bagong tuig ang mga taga Saipan. Ang Saipan nga ahead sa aton time sa 2 ka oras buot silingon. Una sila nga mag-celebrate sa bagong tuig sining gabi. Aton hibalon pinagi sa aton nga Bombo International Correspondent live and direct sa Saipan si Ma'am Serila McDowell ato madok sa syudad sang Silay apang nakapangita sang trabaho dito sa Saipan bilang isa ka manunudlo sa sulod na sang 28 ko tuig. Baloy-grawig naman si Ma'am Serila dito no. Sabay niya sang Saipan no. So hibalon naton paano sila mag-celebrate sang New Year abansi sila sang 2 ka oras. So meaning to say ang oras dito sa Saipan it's 9:30 sa gabi. Welcome na to, no? Si Ma'am Serila McDowell. Ma'am Serila, mayong gabi live sa Bombo Radio Bacolod. Si Bombo Ponce ni, advance Happy New Year dira sa inyo sa Saipan. Advance Happy New Year din, Bombo Pons. Yes, ma'am. No? So, ma'am, salamat gid no? Sa sining pagbaton sa amon nga invitasyon, no? Ma'am Serila. Ma'am, hibaloon na to, no? So, exact time gani dira subong sa Saipan. Ano oras? 9:30 sang gabi. 9:30 no sang gabi. So banse ka mo 2 ka oras no, meaning mauna gid kamo gali New Year diri sa Pilipinas no. Mauna gid mga 2 hours kali pag alas 12 di sa amon niya sa inyo. Ano pa lang da 10? Oo. Alas 10 ano. So hindi gid gali maglayo man ang aton nga bansyana isang oras no, Ma'am Serila. Anyway, sa nasiling ko na sa akon initial nga background diri, so mostly gali sa mga ara da subong sa Saipan naga-celebrate isang Christmas kag New Year, no? Ano ka matuod na, Ma'am Serela? Oo, yung dire sa sa Saipan, yung kaso lang pag New Year, ang tawag sa mga nag-guystar sa Saipan, na sila, mga Chamorro. Tapos yung nila dire, pinaginagina celebrate nila yung Thanksgiving, amo nang pinaka big event nila di. Ang Christmas at saka New Year hindi masyado yung mga Pilipino na naga-celebrate sila di. Na sila sa fireworks karon mag-alalas 12 amo na yung sila gagasto gid sila sa mga fireworks dire. Okay. Sa Thanksgiving, anong adlaw na nila gina-set, ma'am?
November 23. Okay. So meaning to say isang November 23 amo nang pinakarako nga selebrasyon gari dira sa sa Saipan. Oo. Oo. Mm. Pero yung New Year, Christmas at saka mga New Year, yung Pilipino lang ating ga celebrate kinaya nga nagkagastogid. Pero Oo. yung yung mga dere, hindi na sila yung sa gina sila sa Thanksgiving, gina yung amo na yung pinaka big event nila di sa Saipan. Okay. Now, so speaking sa New Year, bali paano ninyo i-celebrate dira, no? Sa mga Pilipino, kay damo na mga Pinoy da subong, no? Sa Saipan. Oo, yung diri sa amon pag New Year, kapay mga kagay papares mo na sa aton, mga grupo-grupo ba, may mga kaibigan ka, mga tupad balay, amo na pag yung mga pagkaon, ginaano na namon, ginabutang sa sagwa, ang amon mga balay, tapos salo-salo kami na kaon, ginahulat namon alas 12, magpaputok, mag-fireworks. Oo. Okay. Tina-mention mo ginang fireworks, meaning to si Bongga galing ang fireworks sa isang Saipan ko New Year? Oo, grabe. Kinaiya, bumbupon siya diri mag New Year ay bunga-bunga, ginayang fireworks sa Saipan. Amo ginayang ginagagastos na yung mga tao na di sa sa New Year. Oo. Sa fireworks lang. Wow. Ti ginagastuhan gid nila. Sa diyan nila na nabutang da, ma'am? Gina-public ni nila guro, no? Sa mga kalsada, nabutang mo na kung sa diin ka nag-i-star, amo mo na pwede nang diri sa amon niya, kahit diin ka, pwede kaya sang fireworks, hindi wala na diya limit o wala na diya na bawa sa public plaza lang, sa mga na wala. Isang diin ka lang niya, pwede kaya magpaputok. Okay, kaya ang fireworks siya, babaw mo lang ang lupok sina mo, di ba? Oo, pero diri sila, yung inaaba na yung fireworks nila yung sa taas, na balahaw, yung sa taas, na yung mga naman namin, iba na yung mga deadline call, yung colors, so amo na. Yes. Okay mo lang nang gina-allow. Kaya kung sa babaw na yung malupok, safe na safe gid ya. Bisan pa nga sindihan mo sa igad sang dalan, pero sa babaw na iya nagalupok. Oo, sa babaw na Oo. kalupla, wala lang di sila. May ari man na iba nga nagasindim, nga gilid-gilid, pero mga gagmay lang ba yung hindi yan delikado na paparesta sa aton? Oo. Ado ka delikado, get sa mga fireworks, na diri style. Mo lang gid nang gina-allowed ang mga paronabi, pero sa aton di triangle, kamera, puitis okay man sa babaw na, no? Pero mga super lolo na 5-star, why na da baligya fireworks lang gid? Firecrackers wala. Though may agaman, pero yung halos kasi na ko di sa kada tuig, amo na mo yung sabaga na sa babaw. Sa yung fireworks nila. May araman ibang din nila ginapang haboy nila sa mga gilid sa kalsada, maamo na produce ilang pero kalabanan kaya amo na mga fireworks din nila sa babaw nagalupok. Oo, safe na da, no? So ate ko mag-amo sina kay amo nang gina-allowed gid nila dira. Less siguro yang mga biktima dira, no? Sang firecrackers. Jutay. Wala gid ko may naman nga may why diya aswati. Oy, kanami, no? Biktima away sa mga nila. So kung mag-amo na dito sa Pilipinas, so di okay man, no? Fireworks lang gid yang allowed naton, pero umuro na galing, medyo buslot bulsa tas na. Oo, diri yung mga tao, di ginahilaya, gina-prepared, sila isang pag mag-New Year. Grabe na yan mo, mall ka tiya sang linupo. Okay. No, so may New Year's Eve man dira, ma'am. New Year's Eve mass namin ko. May ara? Misa. May ara man, oo. May ara, pero kagina pa to 6 o'clock. Okay, ho. Mga 4 sa inyo.
So 4 o'clock di, Isa 6 na o'clock da kamas yan, sa no? So, 6 o'clock lang. isa din ka lang basta may mga Katoliko, no? May ara gina misa before New Year kag before Christmas, no? Oo, 6 na, tapos na kami di kagina pa, 6 o'clock yung mas namon din. Oo. Okay. So subong te ara na kamuya sa balay ninyo. Kari na kami sa among balay. Oo. So anong mga preparasyon ninyo dira, Ma'am Sir? Ma'am Serela? Oh. Sa pagkaon, abi, pwede ta mabalaan basi maka Siyempre, kung mga ano sa aton, mga Pilipino, yung tradisyon na, yung fruit. May ano kami din, meron kami may naglitson, may mga may Balenciana, may mga salad, mga amo madami po pares pa sa aton sa Pilipinas. Tradisyon dinamon. Oo, litson manok, baboy, ano na? Oh. Litson manok, baboy, ma'am? Oh, isang baboy, may roasted kami din, may Balenciana. Baboy lang, baboy. Away manok. May roast pig, may ano kami din, galuto mo kami Balenciana. Tapos, wala. Hindi naman, ginabutan na ano, wala. May iban siguro, pero kami, yung mga kasida, damo, wadi mga ilonggo mo, mga grupo-grupo man. Why na may iban, mga sang manok, pero kami wala. Yung iban, isda, mga amo na, spaghetti, mga tanan man, mga papares na sa aton, lumpia, may ariban puto. Why ka nahidlaw sang litson manok? Ordinaryo lang adiya sa amon niya. Oo. Litson manok. Oh, pero pag yung boat ko sila pag New Year, wala kami na yan naghahanda. Okay. Oh. So amo na siya, no? So do amo gid, no? Diri sa Pilipinas. Tapos misa iban gasimba, no? Iban busy sang preparasyon sa kusina. Kag magulat na lang New Year. So why man tulugay? Why gid ya? Ulat na basta maglas 12 tapos hindi lang alas 12. Ulat na mo hasta mag alas 2. Ulat na mo yung New Year na sa aton. Amo na pag ano na mo. Okay, no? So amo ni siya, no? Ang isa sa mga kuan madra, no? Mga helikopter ninyo kun New Year, no? So ano ang mga kuan abi, no? Mga pagpati, no? Pero abi, no? Mga fortune teller uso man da, ma'am? Yung mga amo na di, yung nagapati, yung kita lang ang mga Pilipino man, pero mga taga dere sila, wala sila ya. Hindi na sila gapati, mga amo na. Kita lang na yan, hindi ba kita, yung mga Pilipino kinanan, may mga 12 fruits kita na sa lamisa, mga amo na. Pero yung mga tao na diya, hindi na sila gapati sa mga amo na. Kikita lang na gapati, kaya pag gani kahambal sila nga, kinanglanon yun na yung mga prutas na yaman para diin na yan na kalbis sa ila din niya mo nang parang ordinaryo na paado may mga amon sila nga prutas pero kita ya pag New Year ya 12 fruits ginahanda tayo sa lamisa sila ya wala. Okay, no? Sang gin-explain nyo sa ila daw naintindihan man nila? Oo, kasi ang bal nila yan yung beliefs kasi nila diri lain man sang sa aton mo kaya sa ambal nila okay kung amo na yung mga tradisyon nyo o yung ano nyo sa Pilipinas ay okay man sila why man problema sa ila. Okay, no? So ti ka nami magali, no? So na kuan ko sa imo nga daw na use ka na maghambal Tagalog kay damo mapila ka libo ang Pinoy da subong sa Saipan, ma'am? Damo na. Yung mga sa mga Pilipino lang. Oo. Mga damo dati kasi sa ano pa lang din siguro mga 5,000 siguro more than. Okay. So muna magkilit anay kamo daga speak in Tagalog na lang kamo. Oo, mga kumera, mga Tagalog tapos kung may mga ari mga kami din mga Ilonggo yang may makita, kay Ilongguhan ay kami. Okay. So damo man, mga di na makilala mo nga mga lugar sa Pilipinas?
may ara hindi mga taga sa Iloilo, Mm. Iloilo, may ara man sa Mindanao, mga mga sa Luzon, sila mix yung may ara man Tagalog diyan mismo. Amo na di yung mga tao nga halin sa aton nga may Ilocano, mga amo na, mga Cebuano, may ari man na di. Okay, no? So, no, kumbaga, small world, ano? Bisan diin ka pangalop-alop sa kalibutan, may mga Pinoy gid. Oo, damo gid lalo na di sa amon, damo na di Pinoy ya. Okay. Sige, anyway, buwas, no? Ma'am Cirila, kay January 1. I don't know kung may holiday man dira. Holiday kami hindi hasta sa Monday. Oo. Sunday yung New Year kasi sa Sunday. Kaya Monday pa rin di sa amon. Grabe, gali. Holiday kasi pag buwan may mga party. Pagid mo, ako continuation ng ibang din, yung Pilipino. Oo, kaya pa, siyempre, hindi pa na sila sa Lunes, ipagod pa, mga kapoy pa sila, kaya Monday, man nagdapon, samon, close day, holiday pa. Uay pa obrang mga tao. Oo, so, saan o ganing balik niyo obra? Saan o to? Wednesday. Sa January 3 pa. Oo. Sa Tuesday. Wednesday, no? Oo. Okay. Sa Tuesday, January 3, Tuesday. Monday kasi hindi ba buwas January 1st, tapos Sunday, tapos Monday, second, closed. So, babalik kami sa Wednesday na, sa Tuesday sa 3rd. Wow, okay. At least pwede gyud kamo makapaburaw-buraw karon no sa celebration niya dugay-dugay ano. So tinagay na lang kamo da ma'am pag New Year abi pero sa balay man no, may fireworks man kamo da yang inyo. May ara man kada balay de may ara ginaya kada New Year ga baklit kami sa amon kasi pag magtililipon kami karon pag malalas 12 kanya-kanya kami sindi sa mga fireworks manamon Okay. So alam na pag hindi anay magkaon ko na hindi anay magkaon tawag sa gani ng Balenciana ka magsindi fireworks ha basi magpilit. Ay wala mo natin sa amon to. Hindi man amo na hindi ko magkaon man pero pag anay ugasan tayo ng kamot para na hindi magpilit yung karon yung fireworks. Yes, oo. Hugasan kag trapuhan. Oo Sige. Anyway, so Ma'am Sarela mayo gid no at least nalabot ka na namon 8 years ka nagali da no. So na hindi mo maglayo ay gali ni Ma'am Alma man no kag ni Ma'am Michael no. Mag-ululutod kay kamo ni Ma'am no. Oo, maglulutod ka. Ako yung Bang? Ako yung panganay, ako yung subang. Oo. Okay, sige. Oo, tapos sila Oo. Sige ma'am, tagaan ta ka tiyempo no makapanamyaw sang imo nga mga pamilya sa syudad sang Silay kay ti mauna kamo da celebrate sang New Year, Ma'am Sarela. Okay. Happy New Year lang sa McDowell family. Tapos yung utod ko sa Chicago, si Sharon Scully, at saka sa utod ko sa Australia, si Alma Henning. Mulang na. Wow. Pila ka mo nga sagwa? Damo balik ka mo no? Papumuyo sa Silay. Ma'am? At saka sa mga sa mga utod. Sa nanay ko pag sa mga utod ko, Happy New Year lang sa inyo tanan Okay. Sige. Happy gid si Sir Willie ngati sa gihapon diri kamo Japon sa Bumbo kita nagaklit anay, Ma'am Sarela.
Gani man, oo, basta anytime, basta bombo, why na problema sa amon. Sige, sige. Ma'am Sarila, advance Happy New Year sa inyo, kag salamat gid sa sining at tempo. Okay, advance Happy New Year din sa inyong tanan. Sige, sige. Salamat gid, no? Aton sa ring Bombo International Correspondent, no, medyo mahina signal nila dito sa bayan niya sang Saipan. Ma'am Cirilla McDowell. Watch out for the next edition of New Year Around the World. How the different peoples of the various countries of the world celebrate the start of yet another new year amidst the pandemic. Only heard and seen at Bombo Radio Philippines. Thank you, no? So, salamat gid sa bisita sa paggabi New Year Around the World. Muna tayo 5 minutos sa kaligad sa takna alas 7 sa gabi sa ato sa Riga Pagpalagan. Sunod na to si Ma'am Jocelyn Tupino. Kay balaon naton, no? Ang ining pagtaliwan, no? Sang aton former nga Santo Papa. Pope Emeritus Benedict XVI. Sang tawag sa init, no? Sang tilikdan nga February 27, 2013, no? Naga-wave pa ni si Pope Benedict sa mga pilgrims and well-wishers, no? After his final weekly Wednesday general audience sa St. Peter's Square sa Vatican. No? So, amuning picture ya subong ati nagalapta, no? Mga kabaran, especially sa social media, ni Pope Benedict XVI. Former Pope Benedict XVI since 2013 became the first pontiff nag-resign as head of the Catholic Church since the Middle Ages. No? Napatay siya subong daw Sabado sa edad nga 95 anyos no, sa Vatican. No? So, sang klikdan nga Miyerkules to gali si Pope Francis nagpahayag ang former pontiff, no, was very ill, meaning to say daw ka kwanagid sang iyang sitwasyon, ano? Nga daw mag-give up na gid siya. Kagti ang pagpanawagan to sang Santo Papa naton Pope Francis nga pangumiyuan ang ining sitwasyon ni Pope Benedict XVI, no? Pero may pagiri ka nakalabot pa sa Sabado kag binawian na gid sa finally sa iya say kabuhi at the age of 95. Sa ato sa ringa mataga permatik the same time sa ato sa ringa mga kabobo. Sige, no, check bida basi kun kwanto sa gina, no, ang gigamit ta si Ebla ba si Zoom. Diri man sa aton sa ringa pagalaga, no. So oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 47 minutos na nakaligan sa tak ng alas 7 sa gabi. Gaylo ko sang i-zoom to, no? Ang zoom naton nagtagaan mo lang ko di. Kasi kung pwede naman ni ma-scene niya karon para ma-forward na lang sa iya para makapreparar siya. O sa New Zealand naton nga kontak kali si Sir Tide Rogacion, no? Kung pwede i-kuan mo lang man abida unahon mo. Sa Sir Tide, no? Kaya New Zealand, no, una subong iya maka naka-celebrate na sang New Year. Medyo gabi na to sa ila pero kuan na niya, no? Mga alas 12:47 sa gabi ito sa ila, no? Sa bayan sang New Zealand diog na lang ko kay ingagaw ta lang ni siya, no? Kung alang-alang pa si Ma'am Jocelyn Tupino. No, so parang ma-check naton iya makabanan ang ilang celebration man dito, no, sa bahin sang no, sa bahin sang area ay makabanan, no, sang New Zealand. Kay alas 7 kagabi oras diri sa bahin sang no, oras diri sa bahin sang Pungsod, Pilipinas. Nag-celebrate na sila dito iya sang New Year. Nalipad ko gali, no? May schedule gali kami kay Sir Tide, no? Rogacion direktamente sa bahin sang New Zealand. Hoy, dalilagit sa aton sa official countdown para may bulaan sang tanan sa aton sa mga kabombo ka mga Star Nation. May kung may 4 na lang ka oras sa 12 minutos kag 6 segundos. Bagong tuig na January 1, 2023. Amo ning official time. Isibo niya na da, no? Ang inyo sining magarilo, no? Pag-asa time ini naton, no? Philippine Standard Time, no? Kuan na ni kita, no? Nang alas 7:49 sang gabi.
oras diri sa banya sa Pungsod, Pilipinas. So para ma-check nyo para magdululungan karon no aton nga selebrasyon. Duwa ay isang mga lupok subong no. Bagay mayo man gani ibakal nyo todo pagkaon. No kay ti budlay na nga palokpon mo lang nang kwarta mo dagoin uyangan mo na. Mayo na kay pagkaon kay ti makwanda no masulod sa tiyan mo. Mabusog ka pa. O nami pagurong huragok musna karon. Kung may ara iya makabransang kung busog kaya sa pagkaon. Sige, no? So 50 minutos sa kaligid sa takdang alas 7 sa gabi. Dire man sa aton sa iyang pagpangalagad. Gina-set lang no ang aton sa iyang makabaran nga kuan no bisita no sa subong sa iyang makabaran nga gabi. Daman sa aton sa iyang pagpalagad. So para ma-fix mo na to, pwede taguro katag lang ta na isang jutay naton sa iyang mapanumdom no. And then kung ara na balikan naton dire sa aton sa iyang pagpalagad. Standby. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kung joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila ay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alejo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga sila nun kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Sa aton sa ring pagpalagad, 53 minutos sa kaligid sa taknang alas 8 sa gabi, no? So, meaning to say, may 4 ka oras, kag 7 ka minutos, subong man 25 segundos, bagong tuig na January 1, 2023 na. Sa piyakali niya, aton sa special man nga bisita, no? Sa Makabanan, New Year celebration dito sa bayan sa New Zealand. Una gid ang New Zealand nga nag-celebrate kina alas 7 sa gabi sa ilang New Year. Sa piyakali niya, si Sir Ty Drogacion, direktamente sa New Zealand. Sir Ty, may gabi sa imo live sa Bombo Radio Bacolod. Si Bombo Ponce ni Sir Ty. Happy Bombo Ponce. Happy Bombo Ponce. Happy New Year. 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 Diyo pa nito, i-open na, nano na.
sige, no? So, dali na gid i-fix na yung linya, Sir Tide. Daw naga-feedback kita. I-off lang bisa tawag sa liwat, no? Kay daw hindi mayogid. O, sige, no? Sa mga magabalalik, buwas bala, no? From Iloilo to Panay, kaning iban ni laban ni nagpuli gid sa Panay, ang gaobra to sa Iloilo, puli di sa Bacolod. Buwas, no? Halin bread ko, 9 AM ang ruro, sugod, no? Kag dito sa Dubanga sa alas 12 sa Udto, masugod ang biyahe. Sa fast crop naman, alas 9 buwas sa aga diri, sa Bacolod, from Bacolod, kag alauna, no? Sang hapon. Dito sa Iloilo, no? Alas 11:30, ang trip, no? Kag alas 2:30 sang hapon. Namunang inis ang mga trips ng bus, ha? Ito iban niya makuan man na, no? New Year man, no? Mapahuway-huway man. O, sige, no? Sa balikan natin dugay-dugay sa Sir Tide Dugasyon, aton nga international correspondent dito sa bahin sang New Zealand, no? Sa mga lapit na isa ka oras, no? Nga nag-celebrate sila sang New Year dito sa bahin sang New Zealand. Abansi kita 5 ka oras mo, no? Okon late kita gali, no? Dari sa aton, no? Alas 7, alas 12, no? Late kita 5 ka oras. Dari sa aton sa may bahin sang kwan, no? Sang Pungsod, Pilipinas. Standby ka madara, no? Balikan taman ta kon maka-signal naman sa aton si Ma'am Josephine Tupino, ang aton sining international correspondent, no? Direktamente makabanan sa bahin sang Italy. Kay kwanto subong, no? Mga alas 2 na to sang hapon dito sa Pungsod, Italy. Sige, ha, standby ka mo dira, kami mga report magita karon, at sa karon tato ang firecracker area pud sa kay Bombo Cherry, Santillan. Diri man sa aton sa iyang pangala. Dula na sa sige na nang aton basi kirang lanon, i-restart mo na dang imong kwanto ng panganan. So 56 minutos na ang nakaligad, no, sa takna kalas sa 7 sa gabi kasi nang bunot kuno to subong sa kwano sa bahin sa reclamation area, no, kay daw kwagito kuno nang damo-damo tawo man. Karagahingagaw bakal kay ti nagahulat sang bargain. Mga prutas gani ang grape subong kuno, ang bis tag 280 kilo, ginimo tag 100 kuno ginahatag mo. 100 pesos ginatag ang masanas to ginasabahin sa supermarket, kuha na lang, no? Tag 15 pesos na lang o lagko na. Ang mansanas dito sa bahin sang center market, no? So ti amo ning ginahulat sa iba pero galing kay gabi na, no? Makuha na mas medyo matawag sa gani, no? Kapoy-kapoy naman sa kauturan nato. Iban niya ati ara ni subong sa ilat sa tagsa kamupuloyan. No, nagakuha na ni sila subong ya, no? Nagapahuway-huway, no? Nagahulat ya makabanan sang New Year. Karon sa alas 12. Walang tulugan kita, no? So mga celebrar kita sang New Year, no? Nga matawhay. Wala sang kabay pa, nga wala sang related incident, no? Aton mga hospital subong. No, alerto naman ang Teresita Lopez sa Landoni Provincial Hospital, ang aton nga Corazon Locsin Memorial Regional Hospital, ang aton nga tawag sige, i-try na lang to sa Zoom naton, ma-Zoom na lang ta, sir. Ang aton nga tawag sa gani, no, nga Iloilo Doctors, Bacolod Doctors Hospital, Riverside, South Hospital, Metro Bacolod. Sige, balikan ta sa Sir Tide Dugasyon sa New Zealand, no? Sir Tide, Happy New Year dira sa inyo sa New Zealand. Good evening from the Philippines. Happy New Year, Bombo Pons. Yes, sir, no? So, live ikaw diri sa bahin sa Bombo Radio Bacolod. So, exactly mga almost 1 hour na, sir, no? Ang nakaligad dira sa celebration ninyo sa New Year. Alia. Oo. Yes, sir. Okay na, sir? Hello, okay na? Oo. Yes, sir? Way kagagiyo. Okay. Sige lang. Okay lang. Way sa problema, sir, no? Mabatian ikaw diri, sir, subong, no? Sige. Way sa problema. Kamusta ang selebrasyon niyo dira, sir, no? Sa New Zealand? Okay. Subong linong lang di bumupon. Hindi pareho sa aton nga gapalopok kita. Okay. Tapos na kami sa amon nga Noche Buena kag may mga bisita lang.
Oo. May mga bisita, no? So, minigdagig mo nag-celebrate. So, bilog nga pamilya nyo, gid sir, ang nag-celebrate. Oo, oo. Okay. Pati may nagahampang pa sang madyong. Amo, nakita ko pa, sir. Okay. So, mga kalingawan na, sir, no? Sa mga katigulangan. Mga taga Bacolod mo na tanan Bombo Pons. Okay. So ara sila. So dra sila ng New Year, sir. Mga relatives na, sir? Relatives and friends. Ang iba halin sila sa Auckland. Kay layo kami sa capital city, sir. Oo. Sang New Zealand? New Zealand, oo. Okay. Ano nga kuan ninyo, sir? Ano na? Banwa? Banwa man, ha? Yes, do Banwa man kung sa aton dira sa Negros, ari kami siguro sa Silay. Oo. Ati. Ma-travel ka pa for 45 minutes siguro or 30 minutes, no? Mga muna. Pero kung sa Auckland, sa mga 2 hours, siguro mga layo gid. Oo. Okay. Oo. So, 12 o'clock kaina, alas 7 diri sa Pilipinas, nag-New Year na kamo dira, no? So, so siling mo, sir, wala mga shadow lupo, fireworks, firecrackers? Away gid mo Pons, kung makita mo, shadow lang ang amon nga neighbor katulog lang. Oo. Oo. Mahamuok. Grabe, gurong huragok sang manibor nyo. Kaway, gid yung mga lupok gali, no? Ay, gid kay Bumbo Pons, ang rason nga isa is summer, diri subong sa amon, ang iban naga-blizzard sa winter. Sa amon, Bumbo Pons, init-init di sa amon subong. Oo. Hindi sila gusto nga magpalupok kay basi may sunog nga matabo bala. So meaning, ginban gid gali, sir, ang palupok dira sa inyo? Oo, ginban gid. Usually, gapalupok kami. Do may ginatawag kami ni nga Guy Fawkes nga day. Oo. November 4 lang na siya Bumbo Pons. Kung wala na bakal ka sa imong palupok. After that, wala na may gabligya nga palupok. So that's why, so lawig-lawig naman ang summer there, sir, tight? Oo, masugod ng summer, December 1. Dason, mga end of March. Amo na ang tapos ang summer. So mga 3 months? 4 months? Almost 4 months, oo. Oo, okay, no? So, may magali, no? So, meaning to say, basta gani may pagban sa palupok, sir, firecrackers and fireworks, pyrotechnics, no? So, kuan gina, zero fire-related incident, gid gali eh? Oo, zero. Gid Bumbo Pons, kaya ang ilang nga ginaobra, ang fireworks sa lang, ginabutang lang sa isa ka lugar, like sa kay una kami diga New Year, dira nila ginabutang sa Sky Tower. So, kung mag-live kasubong kung may mga relatives ka sa Auckland, New Zealand, sigurado ko ara ginada sila sa dalom sa Sky Tower. Ay, okay, no? So, ti kanami, gali, sir, mag-amo sina, no? Oo. Dason dira na lang na sila mainom-inom kang magpaaga, Bumbo Pons. Oo. So, kwan lang, no? Kumbaga, kwan lang gid, no? Muna kaon, no? Sa sulod sang balay, pinaka-safe ina, no? Nga celebration sa New Year. Pero, importante nga nagatililipon, no? Wala nang ila gusto gatililipon. Oo. Okay, no? So, mga amo sina, sir, mga hasta ano oras ang pulawanan nyo daya kay nag-una ka mo New Year? Siguro, ambot lang kay gamadyong sila. So meaning to say, basi mahulat kay kamo na sang New Year man din sa bayan sa Pilipinas, no? Para makagreet man kamo sa mga relatives nyo dire. Oo, kami naman damang sinabad, Bumbo Pons. Oo. Ay, oo. So ti kaina, sa una niyo nga celebration dira, alas 7, ti damo-damo na nag-greet sa inyo da sir dire sa Bacolod. Damo-damo ng nanay ko, mga friends man sa Pilipinas. Ginasunlog na sila namon sa mga pagkaon namon nga mauna na kami kaon. Wow. So katahom gid gali, So ti amo ni siya, no? Ang ginahulat sang tanan ang New Year gid, So why man abi, sir, uso dra pero na sa aton, di ba daw kung New Year yan nagapaandar kita masalakyan ta, tapos ginapaserbato ta, gina-revolusyon ta para maka-create gahod. Wala, Bumbo Pons, why sila gapati sa nga muna. Wala gid ya. Kasi tawgan nga na sang neighbor mo sang Police?
Oo. Oo. Ginatawagan nga nila pulis. Oo. So hindi gali uso. Hindi gali uso ang tabugay malain nga mga tukwanda. Oo, tabog buisit. Oo, malain nga espiritu, no? Oh. Pilipino amo ginagrabe believers gitaya sa amo na sir no. Sa aton dia grabe gitaya no. Oo, amo gina nga aton gani nga gapalupok kita Bomboponski para itabog tagid yang lain ng mga espiritu. Yan po, okay lang na sir Bato kag pandar mga 5 minutes okay na na. Okay na na. Oo. No? So anyway, the advance happy New Year sa inyo sir. So halong-halong lang kamo da. May nag-comment diri sir siya Bumupons daw namatyan gali ang New Zealand. Yaw ay lupok no. Oo, Bumupons amo ginaon diri sa abroad do amo na mga disadvantage. So, wala pa kialam isa ka isa sir no? Wala. Tulog lang sila yaw. So, hindi lang mo magahod. Tiyo mo na. Sir, ti balibuas, may opisina na kamo or holiday pa until Domingo man mo, no? Saan balik nyo sa office kati New Year? Kay subong na tabo weekend, wala obra sa kinaidog upons pa rin sa ginobra ni President na subong. Nilang holiday sa weekdays. So Monday, Tuesday wala obra. Oo. Kaya ang ilang pinaka-purpose man ang economy bla. Ang mga locals malagaw sila domestic. So domestic. Oo. I see. Okay, no? So ti malawig-lawig pala yung bakasyon ninyo sir ano. So anyway, sir, halong kamo dira no? Kag enjoy sa celebration and ti mahulat man kamo no sa celebration diri sa Pilipinas no. So Sir Tide, ang imo ngamin sa panamyawa sa mga family mo diri Sir Tide. Kamyawa sila liwat? Oo, maghalong lang tanan. Gapamati kami da bumupon siya namin sa inyo topic subong. Wow. Oo. Okay. Maghalong kag enjoy lang ang New Year. Amo man na sa Japan, ga-continue lang. Okay. Sige sir, keep safe everyone, no? So salamat gid Sir Tide sa Siringa Tempo sir. Thank you gid Bombo Pons, basta Bombo Radio. Okay, sige. Si Sir Tide Rogacion, residente sa siyudad sa Bacolod. Ato sa ring special nga kuan no, bisita subong nga gabi kay ti first ang New Zealand no nga nag-celebrate sa New Year alas 7 kay na oras diri sa Pilipinas. Subong alauna 7 na to sa ila subong sa bahin sang New Zealand. Sige, no? So, wati karon dugay-dugay daw nag-offline si Kwan, no? Si Ma'am Josephine, no? Ma'am Jocelyn Tupino, no? Doon Kwan sa ito, sirigila. No, balikan na naton, si Bombo Cherry, karon dugay-dugay check naton, para tagtaduga nga mapahibalo naton, diri sa ato sa Riga Pagpalagan. Sa ato sa official countdown, tatlo na lang ka oras na bilin, 53 minutos kag 29 segundos, bagong tuig na. Magabalik kita pagkatapos kidamang sa pila ka mga pahibalo. Standby! Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa kolesterol sa aton lawas. Ang
ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot ang makabulig man sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bangod ini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot ang isa sa maayo nga choice.
Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob
nga magbinitog-bitog kag mangin pass-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtog 7 ka adlaw. The rush heals by scrubbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga. Kolekta na sa aton sa ring nga pagpalagan, 21 minutos sa kaligan sa taknang alas 8 sa gabi. May ano kuno karon no? May ara sang kumbaga daw signal jam. Oh, di ban mensahe buwas pa mi linabot no kay because of my exchange of text messages. No, dari makabanan sa aton sa ring nga makabobo. Check na si Bomba Cherry Santillan, ma-report man na tipon sa patrol kag live man sa dito sa Firecracker Zone o Firecracker area sa Pope John Paul II Tower. Check na, Bomba Cherry sa bayan sa aton nga matag Parmati. May report pa kita interview sa aton sining kuan ano nga PIO no sa Negros Occidental Police Provincial Office pagi sa kay Lieutenant Judices Catalogo. Congratulations kay no kay Ma'am Gina Fernandez. Ga deputy man sa Cadiz City PNP kag naga PIO man siya no. Sa bahin sang Cadiz City PNP. No, sige no so ibalon ta makabanan ti subong no kasi nambunot nanda kuno sa bahin sa area sang kwan no sang Firecracker Zone area naton no sa kilid sang Pope John Paul II Tower. Amo na da ang kwan no ang isa sa mga tawo naton diri makabanan no nga medyo kwan na siguro no subong ambot kun nagakwan pa no may nagapamakal pa da no kay ti iban ara nigman siguro sa ila iya makabanan nga kwan ano nga tagsa ka mga puloy-an sa siniya nga matinion. Sa tanong patrol, Bomba Cherry, mga lasurang nga mga report na to, no? Che, please come in. Sa live kita diri subong sa likod sa Pope John Paul Tower o kon sa reclamation area ti makit-an diri naton Bomba Pons nga madamo pagid sa mga pumuluyo nga nagahingagaw bakal sa mga palopok kag makit-an diri naton ang mga area man bala iban nga mga baligyaan Bomba Pons. Damo pagid, damo pa. Kag hubas na gid Bomba Pons ang mga baligya nila nga mga firecrackers diri sa area. Bomba Pons may makit-an man kita diri nga duwa ka fire truck nga naka-standby diri kay syempre gabantay man sila sa mga palibot diri kag ang safety man sa mga manugbakal ang man sa manugbaligya diri Bomba Pos. Dito may mga minor da siaw, may mga minor daaw. Yes, Bomba Pos, may mga minors diri pero galagaw-lagaw man lang sila kaupod sang ilang mga ginikanan kag ang iba nagabakal firecrackers man kutabi naton nga ri kamo di ano kumo mabakal man. So may gabi gang nagano kamo diri bakal. Bakal. Gusto mo tudlo mo naton? Nagbakal ka mo palupok? Oo. Sino nagbaligya? Kami lang. Amon nga ano? Nga magulang ko. Are din yung mga magulang? Sure? Oo. Dagko na mo niya magulang yan. I-report na sa pulis kung why na mga parents da. Oo. Are din yung ginikanan? Wala, magulang niya lang. Pila na edad sa mga magulang niya? 15 lang ako niya. 15 pala? Hindi pwede na. Ako niya, 19 na. 19 na? 15 na ako. Aga palusot sila ha. Magane Bomba Pons. Oh. Ato report ka mo sa pulis karon nga ara mo da pululi na kamo to. Pululi na kamo kay base madakpan kamo di karon sa mga pulis kag kamo Hindi pwede bilang minor na ton.
Hindi bala pwedeng minor de edad nga gabakal sa mga palupok. Sin sila kuno nagbakal? Din ka mo nagbakal? Wala. Oh, wala naman kuno ba binutig naman sila ho? Nagbakal. Hadlok man sila galibong popos nga mga akigan man. Di ang baso naman sila. Upos mo kuno nila pagsiling ilang mo mga magulang. nga dakpon ko mo di kuno balibad naman sila, binutig naman sila. Gani Ito bong nga mga kabataan niya. Oo, pero kasadya diri sa bong popos no. Ang Do fiesta no, do fiesta che no. Bong popos? Do fiesta da subong. Gani, bong popos ga pakadto pa kare diri ang manugbakal. Ti ang iban diri makita naton nga temprano pa nakapahuway ang mga manugbaligya kay sarado na sila bababos. Ubos gid ang ilang nga mga baligya nga mga firecrackers, especially diri kay Sir Melchor bang babos. Temprano pa lang sarado na saya masinadyaon gid to iya nga pagsalubong sa bagong tuig kay temprano pa lang ya sarado na sa kag naubos na gid ang iya nga mga baligya nga mga palupok. Ti diri subong babapos ang iban nga mga abre pa lang ti amo man ang ginabaklan sa mga pumuluyo diri naton kay ga pakadto pa ka rin kag ga ano lang diri babapos ga tumpok gid ang mga tawo sang bakal sang mga palupok ti ang iba niya interview pa si Sir sa imo ho? Gani babapos. Ti natingala man diri babapos ang mga kasi syempre baka mandiri ang mga manugbakal kag ang iban may ara pag nga gapadulong pa lang diri sa gapon anay na digani babapos ang may parking area diri te puno gid diri sa mga motorsiklo kag mga private cars te asa subong gapadulong sila sa gihapon kag hingagaw bakal kay syempre malapit na lang pila na lang ka oras bagong tuig na masalubong nakita sa tuig 2023 subong babons. Okay. So, bambapos no, sa ulog nato na sa bagong tuig, sugod sa December 21, mayara kita sang, o kung may na-record, ang Negros Occidental Provincial Police Office sang 4 ka mga firecracker-related incident. Kung sa diin, bambapos, amo to ang una-una nga record ang sa Bago. Kung sa diin, nautdan gid sang 3 katudlo, ang tricycle driver bambapos. Samtang may so amo to ang iya nga palupok nga gingamit daw watusi to bala pambapos mo? Ay whistle bomb gali bambapos. Watusi nga gamay na yung lupok sa watusi? Yes, ang delikado na sa watusi kung makaon mo, matulon mo? Yes, oo bambapos, delikado ginaya ko. Whistle bomb ha? Yes, bambapos, whistle bomb gali. Kag sa pagida sa Bago do bali duwa ka bilog ang biktima dito sa firecracker-related incident sa Bago. Ang isa naman niya 12 years old. Ang iya naman niya nga ginapalupok ako ang buga na balabong bupons. Syempre illegal na iya nga firecracker ang buga diri sa pungsod Pilipinas. Kag sa Isabela naman bupons, ang napiskan lang ini siya bupons sang mga sang firecracker. Samtang ang sa Victorias naman niya duwa matong injured ang iya nga amay kag iya nga bata nga 19 anyos. So bali ang balabang babos ang kandulbam nga ginabutang sa lata sang sardinas ti maglupok ti nagpisik balabang babos ti amo na nga na injured minor injuries nakaagom sa minor injuries ang amay kag ang isa ka 19 anyos nga bata. So bambapos ti again pangabay man ni Pulisita na Judeces Catalogo nga kabay pa nga hindi na ni madugangan ang insidente nga pareho sa firecracker related incident bambapon sa pagsaulog naton sang bag-ong tuig kag pag-welcome sang tuig 2023 bambapon. So bambapon si Aribala pamatian naton ang pahayagi kan kay Pulisita na Judeces Catalogo. Parang story naton firecracker related incident naton. And eventually, ina-counter-check mo natin sa atong mga respective municipal kag city health office. Ang amon na record, ma'am, bali 4 kabilog. Ang pinaka-latest naton, amon nga sa Barangay Zone 12 sa Victorias. Nga ang isa ka himata nila nga nagputang sa sulod sa candle bomb sa sardinas kalata. Tapos nag-explode ini, naigo ang iyang tatay kag iyang manghod nga 9 years old. Amo ning pinaka-latest naton na record ni kahapon. Then ang aton ang dugang sini ang iba nga mga firecrackers related incident naton amo ni ang
So natabo sa November 21 nga nag-involve sa may Bago City atong buga sa late reported nga naigo sa right eye niya kag na hospital gid. Tapos eventually amo ni nga atong pinaka-record naton, ang pinakauna nga na-record naton to right after sa Christmas naton, that was December 25. Amo ni ang isa ka whistle bomb nga nag-explode sa isa tricycle driver nga 47 years old. Nag-explode siya kamot kag nadula gid ang tatlo ya katudlo. Amo ni ang isa naton nga natabo man sa Bago City. Ang isa naton last naton ma'am nga na-record sa firecrackers related incident. Amo ni ma'am ang sa Isabela hit blast o kung napiskan ma'am sang minor Manilang na-record din sila nga district hospital dito sa Isabela right after nga pabulong nagwa man ning aton nga pasyente and na-inform ng aton kapulisan nga may ginbulong sila sang isa ka hit blast o kung napiskan sang palupok dito sa may Isabela. And then I also talk with the Chief of Police of Isabela kaging confirm niya nga may ara nga first ever man sila na record nga firecrackers related incident, ma'am. All in all sa aton monitoring diri sa Negros Occidental, Negros Occidental Police Provincial Office and Negros Occidental Province, ang na-record naman diri ma'am is only 4 lang. Hopefully nga hindi na magdugang pa, ma'am. Yes, so far sir ang observation ninyo sa kabilugan sa Negros Occidental, ang paghulat naton o pagsaulog naton sa bagong tuig sir, kamusta sir? Yes, ang aton monitoring subong asa sa morning nga past time naton, actually may wala pa gid kita sa may na-record nga mga major incident nga na-record kita. Most likely nga aton kapulisan na sir functioning with their mandated work. Gapon may ara kita sila nga pangnakop nga mga about sa illegal activities all the while nga katabo sa EOR. And so far, so when it comes ito sa disrupt sa aton nga celebration sa New Year's, wala pa kita na-record dira, ma'am. All the while, amo ning aton nga monitoring, hopefully one way or the other, matapos naton ang aton katapusan nga adlaw o manang nawag nga New Year's Eve naton nga wala gisang dako nga insidente kag ato man ang pangamuyo, ma'am, kabay pa nga wala sang may hindi na madugangan ng aton nga mga firecrackers incident. Kag isa gid ang aton ma'am ginalantaw nga kabay patani wala sang may mabiktima sing natawag nga stray bullet nga wala sang may magpalupok, ma'am. Amo na nga aton gid sang ginadako nga pangamuyo kay because may dako ni sa nga implication abi mamatabo bali ang aton nga pinalangga nga provincial director naghatag sa niya sa natawag nga one strike policy nga kung may mal-recorded kag may isa ka kaso sa natawag nga stray bullet incident, so within the AOR of respective chief of police, i-relieve sa iya posisyon. Amo na galing nga ito, makapulisan ma'am sa Negros Occidental Police Provincial Office, grabe ang pagtutok sini para mapatabuhay ang aton nga pag sa ulog sang New Year's Eve karon, ma'am. Halin pa sang nigad ang aton monitoring, even myself kani ma'am naga-monitor ako sa mga activities naton. Ang atong mga kapulisan are na-deploy, nagisubong 100% ang atong kapulisan na-deploy na sa atong mga respective station para ipa-maintain ang security and order sa aton bugos nga publiko sa pagsaulog naton sa New Year's Eve karon sa gabi. Bobo Cherry. So, Bombo Boss, nati ka namin man nga mando sa atong mga kapulisan kay kung mayara sa mga stray bullet sa ilang area of responsibility, automatic relieve gid ang ilang chief of police sa ilang area o sa mga tagsa-tagsa kasyudad kag banwaman, Bombo Pons. Okay. So, Bombo Pons, reporting live diri sa Firecracker Retailer Zone, ini si Bombo Cherry Grace Atilian para sa Pambasa Radio ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! Sige, damo salamat Bombo Cherry, Grace Antillan. Last nga report ni Bombo Cherry sa tuig 2022 was 2023 naman. So sa ato sa official countdown niya mga kabanan, no? May 3 na lang ka oras na nabilin. 27 minutos, 55 segundos. To all Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. Happy New Year, Happy New Year, and Happy New Year, Happy New Year. So advance Happy New Year sa inyo tanan-tanan. Maga-celebrar kita nga matalunsay. Madinuagon, no? Sa didiri mga kabanan kag siyempre, masinadyahon nga pagsugalaw sa bagong tuig. Halong kita ha, mga kabombo.
See you next year, 2023 na no? Sa Lunes. No, kay Tipit sa Dos, no? Unang edisyon na to sa tuig 2023 ay makabalas ang Zona Libre. Sige, no? So, alin diri sa management staff sa Bombo Radio Bacolod, advance happy New Year sa inyo tanan-tanan. Sana may kamo sa sponsor Black Time din may karon na Santos Rosario mga muyo pa kita. Kagaro pasog alaw kita sa bag-ong tuig. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabulig man sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may may nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may placing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatulaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sa
sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga-ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon ka nga isang paghukas sang makeup,
Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang make-up kag pagpanghilam o sangguya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pangasay sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang make-up bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason nga kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw.
Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon ang